Na nakaligan. Welcome sa pagpangalagad sa Bomboanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa niyan disputed number 1 radio network kinakantra ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Mayo 17 tuig 2022. Sa mga kabombo naton live gamalantaw ang Bomboanay sa Udto sa Facebook page sang Bombo Radio Iloilo, sarangman nga malantaw live sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bombo Radio Iloilo. Sarangman nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. May updated karon sa madalaguan kag mga nagapanguna nga mga balita sa paglangon sa www.bomboradio.com, ang official website sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini mo lang rimong Corman Bombo Chama Blanco Hovera. Kag karon yari madalaguan kag mga nagapanguna nga mga balita. Mga traffic investigator sa Iloilo Police Provincial Office, diputado na bala sang Land Transportation Office. Amo ni ang pamangkot naton sa aton sining mga kabombo, ini may kantanan sa padayon naton iyang pagdala sining issue, may kantanan man sa pagpatuman sang anti-drunk and drug driving law of 2013. Kagapunti ang isa sa mga problema nakita naton diri sa Digman sa pagpakikangot naton sa kay ICPO Director Police Colonel Leo Batiles, ining breath analyzer machine o kun ining ekwipo nga nagatakos sang alcohol content sa isa iya ka tawo nga nagamaneho sang salakyan nga imbolbado sa vehicular accident. Ang problema sini malawig na nga tion, tilon say malang pagpasalig no sa bahin karon sang Land Transportation Office nga magapahulam sila sa nga nasambitan sining gadget pero unavailable sa gyapon kay sandig sa mga pamangkot man naton under recalibration pa ini. Sa aton sini nga mga kabumbot sa bahin niya sa probinsya sa Iloilo, paano bay? Kay isa man ang probinsya sa Iloilo sa aton sini nga mga kabombo nga may madamo nga na record sang vehicular accident kag kalabanan sinadri nagkalamatay ang biktima. Ang latest sinadri Banwa among natabo dito sa may Banwa karon iya sang Santa Barbara or Leganes sa Iloilo or sa Banwa sang Leganes sa aton siniya nga mga kabombo nga sinungay to sang binungguan sa isa ka delivery truck ang dipampasahero sining salakyan. Sa iban pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita, mga transport group pabor sa sining fare increase. Inisan digman sa pagpanigayon sang serye sang consultative meeting sa nagkalain sining transport group sa probinsya sang Iloilo. Kag ang mga campaign materials mula sa mga kandidato no sining bagong gilamang nagtakop nga 2022 elections, the national and local elections aton sining mga kabombo kalabanan sini iya mga atarpulin plastic sa aton sining mga kabombo nga madugay iya nga madunot kag way gani nagakadunot ni sa aton sini mga kabombo ginapanawagan diri karon ang pag-recycle sini. Ti isa man ini karon sa mga pagpangangkat man sa tagsa ka local government unit sa ila sini iya nga lihok sa pag-recycle sining mga campaign paraphernalia. Sa iban pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita, kasi kung na pwede kita iya makatika-tika bla sa kung anuman ang mga ginpang-istoryahan sa tunga sang incoming House Majority o kung present House Majority Leader pero incoming Speaker of the House. Sa aton sini mga kamomboti, isa sinadri sa mga nagtambong sa ginpatigayon sini iya nga do special meeting si incoming 4th District Congressman Ferginil Biron Sinonoy Doc ara dito no kag magluwas iya dira Banwa ang nagkalain man sini karon nga mga partido no ang mga dalagko sining partido ang nagapakita man karon sang suporta sa incoming House Speaker. Sa karon sa aton sining mga kabumbuti, plastado na niya ang House Speaker. Ang ginapamangkot sinadri sunod Banwasin o ang mangin Senate President.
Anyway, istorya nato ni nakarundugang sa aton sinipadayon iya nga pagpangalagad. Samtang sa mga talupang do naman iya nga mga balita nasyonal, standby kay checkaron tamana karon sa aton sini nga pagpalayag. Hibaluon ta sa dili man madugay ang pinakauli karon nga lakat sang panahon. Direktamente karon iya sa bahin sang Pag-asa Forecasting Center Iloilo, Pag-asa Doppler Radar Station. Kung ano bala ang mangin lakat sang panahon naton riya sa syudad kag probinsya sang Iloilo, ano bala ang ekspektaron naton nga mangin panahon subong iyang adlaw sang Martes. Diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo, kay as of this time sandig diri sa makita naton nagikan sa ikapito sini nga panalgan na sa Sky City Tower namtang dalan mapa syudad sang Iloilo. Makanay man ang kadagatan nga nagapatunga sinis probinsya sa Guimaras kag sa syudad mo, pero may nakita kita iya nga paggrugalom sa aton sini nga mga kabombo kag inibalalauman naton nga magatupa ang ulan diri iya sa syudad or sa probinsya man sang Iloilo. I-check naton ina sa aton sini panay nga pagpangalagad sa dili gilamang nga madugay ang amangin kaupod naton diri karon si Sir Ferd sa Rubin nagikan sa Pag-asa Iloilo. Sir Ferd, si Bombot siya maayong udto. Yes sir, mayong udto sir kay sa tanan nato na suki nga tagpalamati. Amo ni aton latest weather update sa subong nga adlaw sa Tuesday, May 17, 2022. Base sa aton nga latest analysis, wala man kita sa may ginamonitor nga low pressure area or bagyo sa sulod kagwa sang aton nga Philippine Area of Responsibility, samtang ang frontal system among nagaapekto sa extreme northern Luzon. Kita diri sa Western Visayas throughout the day, generally magulugal-umon tubtub sa magal-umon ang kalangitan. May ara sang posibilidad sa mga isolated nga mga pag-ulan-ulan, pangilatig panag-uob, labi ni gid sa hapon kay sa kagabihon sa iban nga parte sang aton rehiyon nga dala sang localized thunderstorms. Hina tubtub kasarangan nga hangin halin sa nabagatnan ang mga ibabaw sa Western Visayas, sa diin makanay tubtub kasarangan aton mga pagbalod sa kadagatan. Forecast range of temperatures naton yara sa 24 to 32 degrees Celsius. Aton nga adlaw nagbutla kaina alas 5:27 sang kaagahon, matunod din siya alas 6:05 sang hapon. Kagamuni aton latest weather update halin diri sa Iloilo Doppler Radar Station, Pag-asa Visayas do ST. Ako si Ferd Rubin, madam ugid nga salamat. Kung mag-ulan gid man Sir Ferd diri karon iya sa syudad kag probinsya sa Iloilo, dala ini sang ano sir? Well, mga ini sir, sa karon wala man kita dan sang may ginamonitor nga low pressure area or bagyo, so wala man gid kita sang mga prevalent or significant ka mga weather systems sa karon nga ara diri sa sulod kagwa sang aton nga Philippine Area of Responsibility. Ang mga posibilidad sa mga pag-ulan-ulan nga dala sang convection activity, dala lang ni siya sa mga localized naton, mga local nga mga pag-ulan-ulan, mga localized thunderstorms. All right, thank you so much Sir Ferd, mayong udto. Thank you sir, and silwat mayong udtos tanan. There you have it, si Sir Ferd Rubin nagikan sa Pag-asa Forecasting Center, Pag-asa Doppler Radar Station para iya sa pinakauli sining alakat sang panahon. O tiway kita iya sang lauman nga kalain sang Chimpoldo nga ti makabing nato nining mayo-mayo na lang ni kay hindi tuman ka singkal ang init haring adlaw karon. Sa iban pagid kag mga talupang don man sini karon iya nga mga balita ang ginabantayan sang kadamaan sa ton nga ti sang Chimpo iya eleksyon kag campaign na period. Ginapaandaman kita diri sang mga eksperto no nga posible mayara karon sang pagtaas ang kaso sang COVID-19 pagkatapos ang elections. Ti sandig diri iya sa Okta Research, wala sila sa may nakita diri banwa nga sustained increase sa numero sang kaso sang COVID-19 after election sa aton sini nga mga kabombo. Kung lang tawon gani naton diri ang record ya sa syudad sang Iloilo, no? Ginatos ang ginapang test naton, ang ginapang reswab, but fortunately para iya sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo, 0 cases kita diri iya sa gihapon. Kaya mo lang ning isaman iya sa mga paslamatan man naton no? Sa aton sini nga mga kabombo nga ti madula ang aton sini nga kangawa nga may posibilidad may next round of lockdown na naman or mga surgical lockdown, no? Sa aton sini iya nga mga kabombo nga ti damo naman sini ang mapiktuhan pananggalitan. Sa iban pang mga talupang don balita nasyonal, ang Department of the Interior and Local Government nagpahayag diri kang ginhatagan sa nagakigo sini nga pagtamod nga dapat kuno ang masunod sini iya nga administrasyon ang magatutok sa pagpabutang
sa mga closed circuit television sa mga mayor nga dalanon sini. Dapat kuno malikop na niya ang mga mayor nga dalanon sa bug-os sini iya nga pungsod. Kay isa man ang closed circuit television sa aton sini iya nga mga kabombo nga makabulig sa mga nagkalain man sini iya nga mga hitabo kaga insidente. Kung lang taon nato nang iya sini nga main purpose, but sa aton sini nga eksperyensya diri sa syudad and even sa probinsya sa nga Iloilo, sa aton sini iya nga mga kabombo, di kon kaisa hindi kidya makabulig ang closed circuit television or ang CCTV. Nga man, tikay for compliance lang ang iban. Butangan lang na kuno bisang CCTV pero why man naga-function. Kung naga-function man buron, imbis kung tani isa man ini sa mga pamaagi agud iya nga makabulig sa mga investigasyon katulad abi sa krimen, vehicular accident, so on and so forth. But wala niya sini na serbihan ang iya sini nga purpose. Sa aton sini nga mga kabombo apang ginaduso sa gyapon sa nga Department of the Interior Local Government nga ang incoming administration maga-implementar sa closed circuit television or CCTV surveillance system project nga asang damlag lang gin-award sa isa iya ka Chinese sa firm pero ginpaiway ini kasunod man sang security kag funding issues. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo tiginalauman nga kung tani ma-revive ini man iya panawagan ni Interior Undersecretary Pay Makudinsing III nga tiginalauman niya nga by the time nga makapungko na si incoming Interior Secretary Benjamin Benhur Abalos Jr. Hatagan niya inisang nagakigo man ng tulupangod kag pananglitan nga basi mapustro ining nasambit karon iya nga proyekto. Ang proyekto banwa nagabalor sa nga 20 billion na pesos sa contract nga kung sa din ginpirmahan na ini sadto sa nga DILG kaupod sa China International Telecommunication Construction Corporation or CITTC sadtong tuig 2018 pa. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo ang agreement ang ginkasugtan na pirmahan ini sa tunga sa pungsod Pilipinas kag sa China during na sa sining pagbisita diri ni Chinese President Xi Jinping sa nga nakaligad sining tuig. Sa aton sining mga kabombo tigintawag man gani ining proyekto nga Safe PH project nga kun sa din tinutuyo sini nga mag-install sang 12,000 ka mga surveillance sa camera sa Metro Manila kag subong man Davao City agud nga ipasiguro ang effective kag efficient management sang public order, safety and security. Sa aton sini nga mga kabombo ini ipaagi karon niya sa soft loan nagikan sa China Exim Bank. Pero suno kay Dinsing ang loan agreement na pirmahan late last year bangod man sa delayed sa funding. Ang DILG hindi maka-carry out sa proyekto kag nagrekomendar sa Malacañang nga ipaiway o kon i-cancel ang anay ini. Sa aton sini nga mga kabombo apang magluwas sa funding may isa pagid karon kay ginalantaw sina diri iya nga konsiderasyon amo ang security concerns. Ang DILG diri banwa nagapangita na lang sang bag-o sini nga bidder para iya sa proyekto under sa masunod nga administrasyon. Sa aton sini nga mga tagpalamati kay kung madumduman pa may pilaman ka mga isyu nga gin race karon ang nagkalain-lain man sini iya nga mga nasyon tuhoy sa sining pagpang-espiya sa pungsod China. Humalin karon sa mga cellphone nga mga made in China nga ginapahayag inibanwa ang mayara sa program nga kung sa dienti sarang iya nga makapatigayon sa pagpang-espiya. Amo na nga isa man sa mga ginkonsiderar ini sa aton sini iya nga mga kabombo. Mayara man nagaguluwa gani iya nga mga application sa mga Android kag smartphone nga kung sa din sa aton sini mga kabombo
ang programmer sini, no? Ang nagikan iya sa pungsod China kag ginaakusaran sandig sa mga impormasyon, no? Ginaakusaran sang pagpangawat sang mga detalye sang isa iya ka individual nga kung sa di naka-raise man ini sang concern sa pila iya banwa ka mga nasyon. Nga ti basi posible mabutang iya karon sa risgo ang national security sang isa iya kapungsod sa aton sini nga mga kabumbo. Tilang taon na to na bantayan ta kung ano ang mangin plastada sinadri iya banwa. We are hoping nga mangin epektibo kay ti kung ang main purpose lang iya sang CCTV ang aton sini iya nga lantawon for surveillance, for monitoring, no? Kag subong man ti isa man sa mga pamaagi agod nga ma-record ang mga event nga kung sa din kung may magluntad dira nga mga insidente or krimen sarang naton mabalikan kag magagiya sa investigasyon sa aton sa mga kapulisan. Pero ang aton sining experience with this technology sa nga closed circuit television sa aton sining mga kabombo ti do makabig iya nga makadilis mayaman kay for example pila na iya ka mga hitabo diri banwa may mga nagaluntad sining nga krimen sa bahin iya sang syudad kag probinsya sang Iloilo kag sa pagsikyar gani iya sang aton sin mga kapulisan kung may CCTV o kung may CCTV gani buron man kung kay isa wala sang CCTV wala nagagilayon nagahulag sini ang investigasyon, no? Do kasubong pa iya nga ang nabilin na lang iya nga paglaom sa pagpatigayon sang investigasyon sang aton sin mga otoridad amo iya ang kuha sa CCTV. Ti kung hindi makuhaan iya sa CCTV ang isa ka hitabo, why na? TY ka na lang, Tango Yankee, thank you ka na lang. Of which hindi kuntani amo sina sa aton sini mga kabombo kay way back sa mga nagliligad sini nga mga tinuig, no? Why pa iya hindi pa amo sini ka high-tech ang aton sini iya nga mga teknolohiya ti sulbar Manila kag dakpan Manila mga suspitsadong imbulbados kriminal. Di ba? Ang tawag sigari, ang closed circuit television, isa lamang iniiya sa mga kuntani makabulig sa pagpadasig, sa pagsulbar, pagpatigay sa investigasyon sa mga insidente o kon krimen. Sa aton siniiya nga mga kabumbo. O galing kiti wala gid iya makaserve sang purpose niya ni ang closed circuit television sa aton sini nga mga kabombo. 55 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga alas 11 diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad mga kabombo. Ang oras mga 5 minutos lang antes iya nga mag alas 12. Hingagaw kamo sa hingagaw kamo sa pagpanyindahan sang inyo sini nga palanyagahon dira sa may farmers sa bazaar sa lower level dira ti ara dira kung nagapangita ka sang meat products, beef, pork, chicken, fish kag seafoods ara dira sa aton sini iya nga mga kabumbo. Tibangod man nga do gusto ko iya nga magpakaldo subong nagsugtanay kami ni Engineer Laguerta ni Bumbo Brinan siling ko matula lang ta karon manok. Siling niya baw nami ginabumbot sa mga pakaldo tanga duwa. Pakaldo kami ni Engineer para bata gwapo. Di ba? Pakaldo para bata gwapo, pasabaw para mangibabaw. Kanami, no? Di balak ito na lang tong tinulang nga manok ko siling ni Engineer Laguerta bakal ta kapayas kag dahong katumbal siling ko saka to sa second level sang the Farmers Bazaar kayara dito ang mga preska nga utanon kag syempre preska nga prutas kag iban pa siniya nga mga panakot. Di pagbakalya sa mga utanon to sang panakot para sa tinulang nga manok nagambal sa sakon niya nami idya ko may dessert ta bumbutsam pero healthy nga dessert slinya slikuti prutas niya uy slikuti bakli lang ko daya sandia bala mo naman
pero duway panayawan si Cinderella Huerta na naog pag ito nagbalik pagid. Siling niya, mas nami guro bumbutsam kung may isda tamo, sugbahon talang. O, tikay wo duway kami to sang kursunada nga isda nga sulugbahon. Ang balyas niya, ari lang bumbutsam ang, ang lapu-lapo. Sweet and sour talang ba? Sweet and sour. O, ti balakito na lang sa aton sino makabumbong panyaga namon, tino lang ang manok, plus sweet and sour nga lapu-lapo. O, sa aton sini nga mga kabumbo, tapos ang pagpark ni Engineer Laguerta sa ato nga ang bag-oy nga salakyan. Sos, tama ya kataway sa parking space ang Plazuela Dosto sa The Farmers Bazaro, kag hindi palayo. Kaya way gani kaubo 50 katikang ara kadadayon sa imo sini nga balaklan. Unlike ya sa iban sini nga mga balaklan nga tag 2 ka kilometro pa parkingan, tag 2 ka kilometro imo sini nga lakton makapoy. Diraya sa The Farmers Bazaar, one-stop shop kag very accessible. Yang The Farmers Bazaar sa aton sini nga mga kabumbo ang ginatukod sa tong tiyempo sa COVID-19 sa karon nga hindi naman tuman iyang pagpamahog sa COVID-19 nagapahayag diri o nagapasalig ang The Farmers Bazaar nga magapadayon ini nga mag-evolve agud mahatag sa imo ang very satisfying marketing experience. Sa aton sini mga kabumbo, The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Iban nga mga balita kaga impormasyon, balikan ta sa parang nga pagpangalagad sa bombohanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang Gandang tanghali Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw gayon ng Martes, Mayo 17 taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ang Commission on Elections may paalala sa mga nanalong senador sa isasagawang proklamasyon bukas ng hapon. Ang petisyon naman inihain sa Korte Suprema para hilingin sa Supreme Court na ipatigil ang pagbibilang ng boto at proklamasyon kay presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pero ang canvassing ng Senado sa presidential votes tuloy kahit may bagong petisyon laban kay presumptive President Marcos. Ang COMELEC naman tiniyak kay Pangulong Duterte na iimbisigahan ang mga aligasyong electoral fraud sa katatapos na butuhan. Sa ating international news, ang United Nations nagbabala naman sa catastrophic child malnutrition dahil sa pagtaas ng presyo ng mabilihin at ang Ukraine war. Sa timpong sports, balitang Boston Celtics sa pinaburan ng mga sports analyst na mananaig sa serye laban pa rin sa Miami Heat sa NBA Eastern Conference Finals. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep, at ngayon sa retalye ng ating mga balita. May paalala nga po ang Commission on Elections sa mga senador na iproproklama bukas. Bagamat wala pang tiyak na oras ang proklamasyon ng mga nanalong senador na pasok dito pa rin sa top 12 ay gagawin yan bukas ng hapon. Iimbitahan daw ang mga nanalo para personal na maiproklama sa Philippine International Convention Center.
Pwede rin silang magdala ng kasama pero limitado lamang at hindi dapat lalagpas sa 5. Ito ay para na rin sa pagsunod sa minimum health protocols na itinakda ng Interagency Task Force. Hindi mo na umano babanggitin ang kanilang final rankings dahil nakabinbin pa rin ng special elections sa lugar na nagdeklara ng failure of elections noong nakaraang linggo. Gaganapin ang proklamasyon sa Forum Tent ng Philippine International Convention Center o PICC na siyang ginagamit ng COMELEC na Command Center. Ang komisyon ay tumatayong National Board of Canvassers or NBOC na siyang nagka-canvass sa mga Certificate of Canvass para sa mga senador at party list. Samantala, ang mga sigurado ng panalo naman na mga party list ay sa Huwebes ang proklamasyon. Ayon kay COMELEC ayon sa COMELEC, ang mga nangunguna sa bilangan muna ang maipaproklama nila dahil sapat na itong mga nakuha nilang mga boto para kumpirmahin ang pagkapanalo ng mga ito. Nauna nang nagpahayag ng itong COMELEC na kahit na may special election sa panggagawin sa ilang mga lugar sa bansa ay tuloy pa rin itong proklamasyon. Samantala naman, nagpaabot na rin ng pagbati ang acting Prime Minister ng Republic of Korea na si Chu Kyung-ho kay presumptive Vice President Sara Duterte Carpio dahil sa panalo nito sa halalan. Sa sulat na naka-address kay Duterte, inihayag ni Chu ang kanyang tiwala sa ilalim ng leadership ni Duterte. Naniniwala itong may pagpapatuloy ng nakababatang Duterte ang daan para yan sa stability at prosperity. Sinabi rin itong mayroong very special significance sa Korea ang Pilipinas dahil na rin sa papel ng bansa noon sa Korean War noong 1950s. Kabilang na rin dito ang long-standing partner at ang pinakamahabang history ng diplomatic ties sa mga miyembro ng Association of Southeast Asian Nations. Kung maalala, base pa sa announcement ni Duterte, plano nitong isagawa ang kanyang inauguration bilang Vice President sa Davao City sa June 19. Anya, nais niyang mas maagang event sa traditional na June 30 inauguration para makadalo ito sa oath-taking ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Una rito, nagpaabot na rin ng pagbati si Korean President Yoon Suk-yeol kay Marcos at ipinunto nito ang role ng Pilipinas bilang key partner sa Korea-Asian relations. Sa kabila nga ng landslide win ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos, mayroong mga petisyong inihain doon sa Supreme Court para raw ihirit na ipatigil itong pagbibilang ng mga boto maging itong proklamasyon. At nasa Supreme Court si Bombo Marlene Padiernos. Yes, sa Bombo Gerald, Bombo Jane, andito nga tayo ngayon sa harapan ng Korte Suprema at makikita ninyo dito sa akin likuran ang mga bagong board passers na nagtungo dito para lumagda ng roll of attorneys. At kaugnay nga niyan, ito nga Bombo Gerald, isang petisyon na naman ang inihain sa Korte Suprema na humihiling sa kataas-taasang hukuman na kanselahin ang kandidatura ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Hirit ng grupo na naghain ng naturang petisyon na maglabas ng temporary restraining order upang ipatigil ang pagpapatuloy na bilangan ng mga boto kay Marcos at gayon din ang proklamasyon ng kanyang napipintong pagkapanalo. Kabilang sa mga naghain ng petisyon ay sina Father Christian Buenafe, Faith Salim, Maria Edeliza Hernandez, Celia Lagman Sevilla, Roland Vibala at Josephine Lascano. Katwiran ng mga petitioners sa Bombo Geraldo Bombo Jane na ang halalan ay higit pa sa isang number game at nakagustuhan nila ng mga tao tulad ng naging resulta ng halalan ngayong taon ay hindi kayang gamutin ang pagiging hindi karapat-dapat ng isang kandidatong mauupo sa pwesto upang pamunuan ang buong bansa. Samantala, Gerald Bombo Jane ay sakaling mapagbigyan ng korte ang naturang petisyon na pagkatapos pa ng proklamasyon ay ipinaliwanag ni COMELEC acting spokesperson John Rex Laudianco na hindi na ito sakupan ng Commission on Elections dahil nasa ilalim na raw ito ng jurisdiksyon ng partikular na electoral tribunal upang mapagdesisyonan ang mga susunod na hakbang para sa nasabing kaso. Kaugnay niya, napakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni COMELEC spokesperson John Rex Laudianco. Let's make let's make a proper determination for purposes of perspective. Si COMELEC po kasi at trabaho lang namin to determine the winning candidate
and to proclaim that winning candidate. After proclamation po, the jurisdiction on this position for purposes of the election protest or yung disqualification po sinasabi nyo, yung qualifications or co-warranto goes to a specific tribunal. So kapag ganun po beforehand, before any proclamation, of course, any petition to cancel COC, any petition to declare for disqualification or to declare as nuisance candidate, it's within the jurisdiction of the COMELEC. But after the elections and we had proclaimed the winner, the jurisdiction transfers to the specific tribunal or court. So kung meron man pong issue, election protest is recount. Pagbibilang po yan yung election protest. Co-warranto pertains to qualifications or disqualifications. That pertains po to a specific tribunal or court. So yun po yung magdidictate kung anumang action po will proceed after po. Yan ang tinig ni COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laudianco. Magugunita nga na una rito ay iminasuran na rin ng COMELEC and Bank ang 3 disqualification case at isang petition para kanselahin ang kandidatura ni Marcos dahil sa bigo umanong naglahad ng mga bagong argumento ang mga petitioners para kumbinsihin ng poll body na baliktarin ang naunang desisyon na laban sa nasabing ang petisyon kay Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At live mula dito sa Korte Suprema, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, todo ngayon ang panawagan ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion sa Health Technology Assessment Council na gamitin din sa Pilipinas ang guidelines ng United States Centers for Disease Control and Prevention para sa pagbabakuna ng ikalawang booster shot kontra COVID-19. Kasunod na rin ito ng presensya na sa bansa ng sinasabing mas nakakahawang sublineage ng Omicron na BA.2.121. Sa ilalim ng CDC guidelines, pwedeng tumanggap ng ikalawang booster ang mga batang edad 12 anyos pataas na moderately at severely immunocompromised o mahina ang immune system at hindi lang ang mga matatanda. Pasok din dito ang mga may edad 50 anyos pataas at adults na tumanggap naman ng 2 doses ng Janssen vaccine basta lumipas na ang higit 4 na buwan mula nang mabakunahan ng unang booster. Kung maalala sa kasalukuyan ay ang mga immunocompromised adults pa lang ang inirekomenda ng HTAC na mabakunahan ng karagdagang booster dito sa bansa. Pero ayon kay Concepcion, mahalagang panatiling mataas ang proteksyon kontra COVID-19 ng mga vulnerable individuals dahil patuloy ang pagsulpot ng bagong subvariant sa ibang bansa. Nauna nang inirekomenda ng Food and Drug Administration na pwede ring bakunahan ng ikalawang booster ang healthcare workers at senior citizens sa Pilipinas, bukod sa immunocompromised na mga individual. Pero ayon kay National Vaccination Operations Center Chairperson at Health Undersecretary Marina Cabutahe, inaantay pa ng HTAC ang rekomendasyon mula sa World Health Organization. Kaugnay nito na inaasahang lalabas sa loob ng linggong ito. Samantala, ano kaya itong mangyayari dito sa canvassing ng mga presidential votes dahil mayroong inihain doon po sa Korte Suprema na hirit nga na ipahinto itong bilangan at pagharang na rin dito sa proklamasyon ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos at nasa Senado si Bombo Dennis Hamito. Itutuloy pa rin ng mataas na kapulungan ng Kongreso Bombo Gerald Bombo Jane ang pagsasagawa ng canvassing na sila din ay tatayo bilang National Board of Canvassers para dito sa mga boto na nakalap para sa pagka-presidente at vice-presidente. Dito sa kanilang proseso ay kinakailangan na isagawa umano ang pagbibilang ng mga natatanggap nilang Certificate of Canvass bilang parte ng paraan upang matukoy kung sino ang nanalong presidente. At ayon nga kay Senate President Vicente Tito Soto III, hanggat walang court order na pipigil sa kanilang hakbang ay
gagawin pa rin nila ang kanilang trabaho. Pero panawagan ni Soto doon sa mga opisyal ng COMELEC ay maging patas doon sa kanilang mga ginagawa, lalo't dadaan pa rin naman ang mga ito sa makapangyarihang Commission on Appointments. Ang chairman at ilang commissioners kasi ng poll body ay hindi pa aprobado sa Commission on Appointments para sa kanilang mga bagong tungkulin dahil sila ay kaka-appoint lamang nitong mga nakalipas na buwan kung saan wala ng sesyon ng Kongreso. Narito ang bahagi ng pahayag ni Senate President Vicente Tito Soto III. Nila magpasubmit sa 25 at saka sa June 1 sa Commission on Appointments, because if they are not approved, bypass sila. Pag bypass sila, pagdating ng June 30, hindi na sila COMELEC commissioners. July 1, iba na ang presidente. Mag-a-appoint ng iba yon. Tsak na hindi silang i-appoint unless somebody played footsie with somebody. Di ba? Pero that's my point. Yan ang tinig ni Senate President Vicente Tito Soto III na tumakbo rin sa pagka-vice presidente. Kaya panawagan niya sa mga taga-COMELEC, huwag daw masyadong maging attached dito sa mga kandidato, lalo na kung frontrunner man yan o hindi, dahil dadaan pa rin sila doon sa proseso ng Commission on Appointments. At sa mga impormasyon natin mula pa rin dito sa Senado, Bombo Gerald, may mga total certificates of canvass na pumasok na. At yung para sa presidente at vice presidente, 81.50% of total number na 173 certificate of canvass. Expected yan na may transmit sa Senate at yan ay ngayong araw may mga dumating na. So kukumpletuhin yung naturang bilang at kinakailangan may proseso ito, Bombo Gerald, lalo't parte ng kanilang trabaho. Yung mga transmitted na COC ay mula Tawi-Tawi, Leyte, Davao City, Zamboanga del Sur at 63 barangays mula naman sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at Siquijor, Bohol at maging sa Manila. Yung mga galing naman sa ibayong dagat, yung mula sa Kuwait, Japan, Oman at iba pa ay nakarating na rin dito sa Senado. May mga ina-expect pa ngayong araw na ihahabol para madagdagan yung mga certificate of canvass na kanilang susuriin sa mga susunod na araw. Bombo Gerald. Bombo Dennis, kailan matatapos din yung pagka-canvass ng Senado dito sa mga boto ng mga tumakbong presidente at vice-presidente, Bombo Dennis? Well, wala namang definite time na ibinibigay, Bombo Gerald. Pero ayon dito sa liderato ng mataas na kapulungan ng Kongreso, gagawin nilang mabilis. Lalo't kinakailangan ng tao ng malinaw na ulat ukol dyan at kanilang gagampanan sa lalong madaling panahon. So pag start nila ay tuloy-tuloy na ito. Kung kinakailangan daw marathon ang proseso na kanilang gagawin, ibig sabihin ay mas mahabang oras ang ilalaan ay gagawin daw ng mga senador. Yung proklamasyon na Bombo Dennis ng mga nanalo dito sa presidente at pagka vice-presidente, kailan na aasahan ito, Bombo Dennis? Ganun pa rin, masusunod pa rin kung anong nakatakda sa batas sa Bombo Gerald. Siyempre, bago sumapit ang 30 ng Hunyo, ay kinakailangan magawa lahat ng kinakailangang proseso at legal at pati na yung customary procedures ay kinakailangan masunod ito, Bombo Gerald, para pagdating ng 30 ng Hunyo ay magkakaroon ng transition at may bago ng presidente sa susunod na araw. Kailan magko-convene ang Senado, Bombo Dennis? Or kailan yung kanilang session, yung pagsisimula ng kanilang session na Bombo Dennis? Yan, Bombo Gerald, ay magsisimula pagka sa June ay may mga pag-uusap sila at yung July 25 naman, ito naman yung pagpasok ng susunod na liderato ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Lalo't ngayon, mainit ang usapan dito, Bombo Gerald, sa issue ng kung sino ang susunod na maging Senate President. So, yan yung mga abangan natin, Bombo Gerald. May session pa sila, may mga tatapusin pa sila. Well, may kling panahon na lamang yan bago yung panibago na namang break, Senate adjournment na tinatawag para nga sa pagpasok ng susunod na Kongreso na may bagong liderato. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Mas Radio, Bombo! Sa
Sa iba pang mga balita naman, inalis na ng mga otoridad ang pansamantalang pagbabawal sa paglangoy at iba pang aktibidad sa tubig sa isla ng Boracay na ipinataw noong weekend dahil pa rin sa pagkakaroon daw ng libo-libong dikya o yung tinatawag na jellyfish. Ang pagtanggal ng ban ay kinumpirma ng Malay Tourism Office. Ang dikya ay nakita bandang tanghali noong Sabado sa tabing dagat sa tatlong istasyon ng White Beach. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, itong BFAR, nang yayari ang jellyfish beaching sa isla po bandang Mayo hanggang Setyembre habang itinutulak sila ng hangin pa sa Pampanga. Bagamat hindi nakamamatay, ang dikya naman ay maaring magdulot ng pangangati at itong allergy kapag narikit ayon sa Department of Environment and Natural Resources o DENR. Dahil dito nagbabala ang lokal na pamahalaan ng Malay na ito'y laban pa rin sa pagpunta sa tubig habang naroon itong mga dikya. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang COMELEC tiniyak kay Pangulong Duterte na iimbestigahan ang mga alegasyon sa electoral fraud sa katatapos na butuan. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Gerald, maging ang Palasyo ng Malacanang ay nakaantabay na rin sa maging resulta ng gagawing investigasyon ng Commission on Elections sa COMELEC kaugnay sa mga alegasyong di umano ay dayaan o electoral fraud sa katapos lamang na butuhan. At itong unang kasi ay hinikayat ni Pangulong Duterte ang COMELEC na magsagawa ng investigasyon sa mga kabi-kabilaang mga paratang ng di umano ay dayaan, partikular sa transmission sa BCM o yung vote counting machines. At syempre ay inihayag ng Pangulo na bagamat siya mismo ay kumpiyansa at tiwala na wala nangyaring dayaan noong butuhan o yung bilangan, ay sinasabi ng Pangulo na mas mabuti rin na gawin ito ng COMELEC para maiwasan, matanggal ang lahat ng mga agam-agam sa integridad ng resulta ng eleksyon. At sinabi naman ni COMELEC Commissioner George itong kanilang pahayag na itong kanilang ilalabas yung pinaka maaga na pagkataon ay tapusin nila yung naturang paglalabas yung investigasyon ng dayaan. Na ito ang bahagi ng pahayag ni COMELEC Commissioner George. Ito ay aming malalimang tingnan, imbestigahan. Hindi naman po para lang magparusa o para magmanisi ng mga involved o kung sino man yung mga naging dahilan. Kung hindi, ito po ay para po magkaroon tayo ng direksyon sa kinabukasan, sa mga susunod nating halalan, paano ba may iwasan ng ganitong klaseng pangyayari, ano ba yung mga dapat pang adjustment na gawin natin, ano pa ba dapat ang solusyon upang hindi na ito maulit na muli. So, for policy direction po ito at sadya pong tama, kami po ay nakikinig sa payo po ng ating Pangulo patungkol sa bagay na yan. Yan, Bombo Jane, Bombo Gerald, mga kabombo, yung naging pahayag, katiyakan ni COMELEC Commissioner George Garcia dahil nga sa hirit ni Pangulong Duterte. So, tabayanan kung paano ito uusad habang nagpapatuloy naman yung bilangan. Bombo Raymond. Live mula sa lungsod ng Maynila. Yes, Bombo Gerald. Oo, lalo na't bago ang eleksyon bagyong halalan, Bombo Raymond, ay nagpahayag talaga si Pangulong Rodrigo Duterte at inulit-ulit niya na dapat ay magkaroon ng malinis talaga na halalan, Bombo Raymond? That's right, Bombo Gerald. Ito yung kanyang, kumbaga, gusto niyang legacy. Yung iiwan, yung malinis at payapa na, at yung kapanipaniwala na resulta ng eleksyon. At linawin naman natin lalo na sa national level, hindi pa tapos ang eleksyon, period. Ang tapos pa lamang ay butuhan. So dahil hindi pa napoproklama yung mga bagong senador at yung bagong presidente at vice-presidente. So matagal-tagal pa ito hanggang June 30, mag-antabay tayo kung meron pa mga development. Harinawa ay wala na at maging smooth yung transition na at maging nilinaw kasi ng Malacanang, Bombo Gerald, na hindi pa talaga makakagalaw din
unless na wala pang proklamasyon. So yung transition committee ay makakagalaw lamang officially kapag meron ng officially na proklama na bagong presidente at vice-presidente ng bansa, Bombo Gerald. Sa bagay itong irregularidad naman na naranasan noong halalan, lalong-lalo na sa rehiyon, yung mga maiinit yung politika ay hindi naman na siguro makaka-apekto dito sa mga nanalo, Bombo Raymond, lalong-lalo na yung pagka-presidente at vice-presidente, Bombo Raymond. Well, yun ang sinasabi ng COMELEC din na Bombo Gerald. Dahil sinasabi naman nila na wala nangyaring malawakan na electoral fraud o dayaan. So talagang maging yung Kongreso, tingnan natin sa nilang pag-convene bilang kumbaga Board of Canvassers din. At harinawa ay wala namang mangyayari ng aberya. So talagang yun nga, nakakasana talaga yung kanilang paganda towards yung pag-upo ni presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Lastly, Bombo Raymond, dahil talagang ilang buwan na lang bababa na sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte, mayroon ba siyang mga aktibidad ngayong araw at sa mga susunod na araw? Mayroon pa rin bang state of or itong talk to the people, Bombo Raymond, na siyempre namumuyat dito sa mga mamamahayag na nagbabantay dito sa Malacanang, Bombo Raymond? Well, yung talk to the people ay walang schedule ngayong gabi. Gaya kagabi ay wala. So tingnan natin within the week kung meron pa. Pero bukas ay merong dalawa na magkasunod na public engagement. Itong si Pangulong Duterte, Bombo Gerald. So antabayan natin, bukas ng hapon yan, yung dalawang aktibidad ni Pangulong Duterte. Maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, back to you, Bombo Gerald, Bombo Jane. Samantala, abangan mamaya dahil mayroon daw na sabat na shabu doon sa Iloilo City yung transaksyon isinasagawa pa raw sa New Bilibid Prison. Habang sa ating international news, abangan din nagbabala itong UN dito sa tinatawag na catastrophic child malnutrition dahil pa rin sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin at ang Ukraine war. At sa ating sports balita, sino kaya yung papaboran ng mga sports analyst na mananaig dito sa Serie Parina ng Miami Heat at Boston Celtics sa Eastern Conference Finals? Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Matagumpay na nakapaglagay ang Philippine Coast Guard itong PCG ng 5 buoy sa West Philippine Sea noong nakarang linggo upang gabayan itong mga barko at mangingisda sa pag-navigate sa exclusive economic zone ng bansa. Isang marker ang inilagay bawat isa malapit sa Lawak Island, Licas Island at Parola Island. 2 buoy nga ang inilagay malapit sa Pag-asa Island. Sinabi po ni PCG Commandant Admiral Artemio Abu na walang tensyon sa lugar sa panahon ng aktibidad kahit na binabantayan ang China Coast Guard. Magsasagawa ng arrival orders ang PCG sa Miyerkules para sa task force ng Coast Guard na matagumpay na nailagay itong buoy sa West Philippine Sea. Sinabi rin ni Abu na ang mga barko ng PCG ay lalahok sa Regional Maritime Pollution Exercise 2022 sa Indonesia sa Mayo 22 hanggang 29. Ang nasabing exercise ay susubok sa kakayahan ng mga Coast Guard ng Pilipinas, Indonesia at Japan sa pagtugon sa mga oil spill. The Time Check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Alas 12:25 na po ng katanghalian.
Mula sa dating schedule na Mayo 20 ay ipinagpaliban ng Department of Environment and Natural Resources ang muling pagbubukas ng Manila Bay Walk Dolomite Beach. Ayon pa sa DNR, muling bubuksan ang sikat na Dolomite Beach sa June 3. Paliwanag ng DNR, kailangan daw kasing tapusin muna ang ilang infrastructure sa area ilang linggo bago ang opening. Kailangan din umanong magsagawa ng clean-up malapit sa US Embassy. Maliban dito, kailangan din umano ng DNR na siguruhin ang kalinisan at kaligtasan ng tubig sa Manila Bay bago ang reopening. Kung maalala, noong binuksan ng kontrobersyal na Dolomite Beach noong September 2020, ilan namang environmental groups ang pumuna sa naturang proyekto dahil umano sa epekto ng Dolomite sa kalusugan ng mga dinurog na Dolomite na ginamit bilang white sand. Dumepensa naman ang DNR sa kanilang Manila Bay Walk Dolomite Beach dahil dumaan naman daw ito sa konsultasyon sa mga eksperto bago isinagawa ang proyekto. Yung pinalakas na kampanya ng PNP at Armed Forces of the Philippines laban sa CPP-NPA at itong pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno daw, itong dahilan na hindi na nakaporma itong mga komunistang grupo noong Election Day. At may-report si Bombo Annalise Soberano. Dahil sa pinalakas at pinaigting na kampanya ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines, kasama na rin ang pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, kaya nagawang labanan ang CPP-NPA, lalo na sa kanilang mga inilulunsad na karahasan at paglilinlang ng mga inosenteng mga kababayan natin, lalo na ang mga kabataan. Ayon kay DILG spokesperson Yusek Jonathan Malaya, dahil sa concerted effort ng gobyerno at walang sumuporta, kaya napagtagumpayan ang pagwasak sa komunistang grupo, bagamat may mga presensya pa rin ang mga ito. Naniniwala si Malaya na dahil sa effort ng gobyerno na nitong halalan, lalo na ang pag-discourage sa mga politiko at kandidato na huwag magbayad ng permit to campaign at permit to win fees, kaya hindi nakaporma ang komunistang grupo sa nakalipas na May 9, 2022 national and local election. Pakinggan natin ang pahayag ni Yusek Jonathan Malaya. Development program. So, lumaki no, yung iba't ibang efforts natin. There are focused military and police operations coupled with the efforts of the National Task Force LTAC through the RCSP and other dialogues we do for local government units. This is precisely one of the reasons why we have had this development which was reported by Secretary Anyo to the President. Relatively, the elections were generally peaceful, as explained by Secretary Anyo to the President. In 2010, there were 166 validated election-related incidents. In 2016, there were 133. But we are so happy to report that for the elections held this year, there are only 16 election-related incidents. Ibig pong sabihin, hindi po nakaporma ang mga radikal na makakaliwang grupo. No? The operations done by government under the supervision of the COMELEC allowed us to have relatively peaceful and generally peaceful elections this year. So yun lamang po, at again, may I express my thanks to NTF. Yan si Yusek Jonathan Malaya. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report! May mga nasabat na shabu doon daw sa Iloilo City na yung transaksyon isinagawa pa raw doon sa New Bilibid Prison. At ma-report ang Bombo Radio Iloilo. Umaabot sa 1.3 milyon pesos na halaga ng shabu ang nasamsa ng mga otoridad sa isinagawang drug bypass operation sa Barangay Taalmolo, Iloilo City. Ang arestado ay si Res Leonardo, 46 anyos, residente ng Zone 2, Barangay Tansa, Esperanza, Iloilo City proper at isang ex-convict. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, Chief ng Regional Police Drug Enforcement Unit sa Western Visayas, sinabi nito na si Leonardo ay dating na nakulong sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City sa kasong homicide. Kabilang rin siya sa mga natukhang sa kanilang lugar sa kasagsagan ng drug war campaign ng Duterte administration.
prison. Ayon kay Daroca, inaalam pa nila ang koneksyon ni Leonardo sa drug personality na si Jovern Abantao alias Jovan na sa ngayon ay nakakulong sa Nubilibid Prison. Malakian niya ang paniniwala ng mga otoridad na nasa Nubilibid Prison nangyayari ang transaksyon at ang mga downline sa Western Visayas ang nagbibigay ng illegal na droga. May sinabi siyang pangalan na nakausap niya sa Nubilibid Prison, pero yun lang po doon siya mga tattoo na kita sa katawan niya kung saan nandun din yung pangalan doon na Juban, may pangalan doon na Dingding. Sa mga palatandaan na siguro unang beses na siya, nakulong siya doon, na nakilala niya yung mga tao. Walang nakalagay na banta, pero most probably ina-assume natin Juban sa yung Dingding na pangalan. Si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Posible umanong tumaas sa 16% ang malnutrition sa mga bata dahil sa paglusob ng Russia sa Ukraine. Ayon sa United Nations Children's Agency, posible rin ang pandemic disruption dahil sa kaguluhan sa naturang bansa. Sinabi rin ng United Nations International Children's Emergency Fund o UNICEF na ang raw ingredients ng ready-to-eat therapeutic food ay nagtaas na ng presyo sa kalagitnaan ng global food crisis dahil na rin sa naturang digmaan maging ang pandemic na naranasan sa buong mundo. Nakikita rin ng UNICEF na sa susunod na 6 na buwan ay nasa 60 o 600,000 pang mga bata ang hindi na magkakaroon ng essential treatment. Bombo Sports News. Inaburan naman ng mga sports analysts ang Boston Celtics na siyang mananaig sa kanilang serye laban pa rin sa Miami Heat sa Eastern Conference Finals bukas. Simula na itong Game 1. Ngayon pa lamang ay hinuhulaan na ng maraming mga sports analyst na mas abanse sa lalim ng mga players ang Boston kumpara pa rin sa Miami. Sinasabing mas championship caliber din daw ang Celtics makaraang masilat ang defending champion na Milwaukee Bucks sa Game 7. Kabilang din daw sa mga malaking pagbabago ang inilalaro ni Jason Tatum na nasapawa ng all-around performance ng dating Bucks MVP na si Giannis Antetokounmpo. Ang match sa up bukas ng Boston laban pa rin sa Miami ay mistulang rematch ng 2020 playoff sa bubble. Hangad din ng Boston na makaganti laban pa rin sa Miami Heat. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Biulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Tenderi sa pagpangalagad sa Bombo na isaud to sa New FM, Bombo Radyo Iloilo, flagship station sa the undisputed number 1 radio network in the country. Sa aton sining mga kabombo may bago gilamang nagsunod siniyang balita. Inamay kang tanan sa sining pagdula na sang pag-fill out or fill in na sang submission bala sang inbound kag outbound pass para iya sa mga padulong sa probinsya sang Guimaras. Inamay kantanan man sa selebrasyon sang Manggahan Festival kag nakita man sa mga opisyales karon sang probinsya nga padayon nga naganubo ang kaso sang COVID-19 sa ilaman siniya nga lugar. So ang rikot ang posible tiyempo nga ma-spend sa sining inbound kag outbound pass ang ginadula na ini sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Standby kay magpakigangot kita sa madugay sa Vice Gobernador sa probinsya sa Guimaras, si Vice Governor John Edward Gando agod sa pagkumpirmar sa nasambit siniyang impormasyon sa sining just in report. Sa aton man sini karon nga pagpangalaga diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo.
Kag inyo man sining bantayan kay igapakita naton diri karon kung paano gina-recycle sang City Environment and Natural Resources kag subong sa General Services Office ining mga ginpang baklas nga mga campaign na paraphernalia, campaign materials sang mga politiko. Ini kasunod man sang pagpanglimpyo karon sang Senro kag GSO sa idalom sang liderato ni Engineer Neil Ravena sa pagpangakuha, pagpangbaklas sa mga campaign material right after sang 2022 national and local elections. Ginpang red ini, no, makita nyo dira sa aton sining mga kabombo, ginapakita naton sa kilid sang aton sining screen, no, nga ginpang red ang pamangkot sila diri pagkatapos red anhon dayon ini kay may pipila kita ka mga nakita nga pamaagi naman sa pag-recycle iban sini ginahimo iyang bag, no, ginatahi, no, kag ginasudlan sa mga kun magpanyindahan ikaw, no, posible mangin na bag karon sa mga estudyante kag iban pa nga sarang iya magamit sa sining pag-recycle karon sa mga campaign na materials ni kalabanan sining campaign materials ang himo, no, gikan iya sa plastic nga madugay sini iya nga ma-decompose, no, nagakapudpod lang ini, nagatabo-tabo hilabi pa ko mga tarpaulin, no. Standby sa aton sining mga kabombo kay aton sini karon iyang pagaistoryahan diri man sa pagpangalagad sang bombo hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang oras is 38 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga las 12. Diri man sa aton sini iyang pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Iban pagid sini karon niya matalupang doon nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad na may kantanan iya sa ginaduso karon nga petisyon sang transport group sa pagpasaka man sang pletihan. Ini kasunod sang hindi estable nga presyo sang produktong petrolyo. May rollback yun man kita subong iya nga simana, batang rollback sini iya nga simana sa aton sini nga mga kabombo ang sa krudo nagdangat sa 3 pesos, no, or masobra 3 pesos. May resto pa nga masobra 1 ka piso, no, or piso sa aton sini nga mga kabombo kon na presyo sa produktong petrolyo aton sini nga pag-istoryahan. Ti sa bahin iya sa krudo ang ginubo is 3 pesos and 10 centavos sa per liter. Ang ginsaka sa nagligad sini nga simana masobra 4 pesos. Risto sa gyapon aton sini mga driver. Rason ang transport group sa nagkalilain man sini iyang lugar diri sa probinsya sa Iloilo ang ginpadulungan kag nagpatigayon sang isa iya ka consultative meeting nga kung saniin pabor ang mga transport sector, pila ka mga transport group diri sa sining petisyon sa pagpasaka man sang pletihan sa dipampasahero sini nga salakyan. Aton sinikiron iyang usisaon ini kagay plastar diri sa padayon man nga pagpalayag sa nga bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang ginalauman sa kadamaan hilabi pa sa mga local tourist nga ini sila ang mahapos nga makapadulong makasulod sa probinsya iya sa Guimaras ang mayara na sang katumanan. Ini kasunod man sa paiway, no, sa aton sining mga kabombo pag-suspend sang pag-fill out kag pag-submit sang inbound kag outbound pass, no, para sa mga residente kag inbound and outbound pass para iya sa mga travelers. Inigin na aprobahan sang sangguniang panlalawigan sang probinsya sang Guimaras sa ila siningagin patigayon karon nga sesyon. Ang iningalihok mga kabombo ang suportado nanday Governor Samuel Gumarin kag Governor-elect JC Ramanava subong in collaboration with Congresswoman Lucille Nava. Sa aton sini iyang mga kabombo kay isa man sa makabig naton nga marikot nga pagsulundan sa probinsya iya sang Guimaras
ang sining inbound kag outbound pass para sa mga residente, inbound kag outbound pass para sa mga travelers. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo, pero ang justification diya sang probinsya sang Guimaras kay nagapanghalong man lang sila mo. Nagadipinsa man lang sila nga hindi iya masudlan sang mga tawo nga posible carrier sang coronavirus disease 2019. Kagang ilaman sini mga residente dito hindi mangin carrier sang COVID-19, rason nga nagakadapat gid iya nga mag fill out sang inbound kag outbound pass sa aton sini iya nga mga kabombo. Karon kay ang probinsya sang Guimaras ang nagahiwat sang Manggahan Festival. Kag ginaila sini nga ginatanyag ang produkto nila iyang pinakamatamis, ginakabig pinakamatamis sini nga mapaho sa bilog sini nga kalibutan. Paano ini karon ma-experiencean sang iban nga luyag nga makatilaw kag maka-experience sang tawag siya nga kamera. Engineer nagasulod ikaw. No? Kag matilawan ang katamisang high class nga paho. Sa aton sini nga mga kabumbo kag siyempre makalagaw man sa mga lugar, no? Dito iya sa probinsya sang Guimaras. Iti ni manlipod sa ibalo, kadamo sa ibalo sa mga kabumbo naton. Madamo dira sang mga lugar, no, nga mga tourist destination, tourist spot sa probinsya man iya sang Guimaras. So with this development sa aton sini nga mga kabombo, mas mapahapos-hapos na naton ang travel in and out sa probinsya iya sang Guimaras. Last time to ginhatagan kita sang sneak peek ni Attorney John Edward Gando, ang vice gobernador sa probinsya sang Guimaras, sa sining matabo pananglitan nga maaprubahan na ining ordinansa nga naga-suspend, no, sa pag-fill out kag pag-submit sang inbound pass kag outbound pass. Tisa karon laban-laban nagapreparar naman iya ang mga kabumbo nato ni nga makabati sining balita sa pagpadulong man iya sa probinsya sang Guimaras, pagbakasyon dira sa mga tourist destination, tourist spot, pag-enjoy sang white sand beaches man diray. Sa aton sini nga mga kabumbo kag labi kag labaw sa tanan, ang pag-eksperyensya man sang katahom sa Manggahan Festival nga one of a kind festival man iya sa pungsod na Pilipinas. Ari na karon sa aton sining linya ang vice gobernador sang probinsya sing Guimaras, si Attorney John Edward Gando. Si Bombo Cham, live ikaw sa Bombohanay sa Udto. Makita ikaw sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo subong man sa YouTube channel. And syempre, live kita sa 837 kHz sa aton Cinema Radio Dial. Once again, welcome sa Bombohanay sa Udto. Mayong udto, Bombo Champ, mayong udto sa aton mga nagpalamati, ilabi na gid sa pumuluyo sang probinsya sang Guimaras. Naaprubahan na gin man Vice ang ordinansa nga naga-suspend sa pag-fill out kag pag-submit sang inbound kag outbound passes sa diraiya sa probinsya sang Guimaras sa Vice Gando, sir? That is correct, Bombo Champ. Subong sa amon nga regular session, gin-aprubahan ang pagduso sang ordinansa nga naga-suspend sang ining inbound kag outbound pass naton sa mga inbound and outbound travelers. And any moment from now, ang final copy sang aton ordinansa ipalabot naton kay Governor Sam Gumarin for his approval and signature, Bombo Champ. Okay. Isa man ini karon iya Vice sa makabig naton magapahapos sang travel dira sang mga local tourist kag kun may ara man iya sang mga foreign tourist nga makapadulong mahapos ng pag-travel nila karon in and out sa probinsya man iya sang Guimaras, Vice Governor Gando. Yes, Bombo Champ, amo ni ang ginalan tawagid naton kay wala na ang inbound kag outbound pass. Dako gid ang posibilidad nga mapahagan-hagan naton ang inconvenience sang aton nga mga pumuluyo, aton mga residente, aton mga bisita, especially kung halin man lang diri sa Region 6. So without the filling out of the inbound and outbound pass, mapadali ang
papatigayon ang pagpasakaay ng pasahero sa mga vessels naton diri. Although nga gusto talang i-remind mo champ ng aton yang HDC mandatory sa gihapon. So kung magkuha ka sang ticket, kuha ka lang sang ining nga form and then i-fill out mo lang kung ara ka na sa vessel. Kag paglabot mo sa piyak nga puerto, i-submit o kung i-drop mo na lang ini Bombo Champ. Alright. Ang nagligad sini nga si Manda nga do kasubong iya sneak peek sa sining ordinansa amo yadto Vice ang ginplasta mo naman di last week sa Bombo Radio nga sa mga kauturan naton, mga local tourists within Region 6, there's no need na sang damo pagid nga mga rekubitos just like sang inbound kag outbound pass gani kunti ma-fill out na gilang sila sang health declaration card. Yes, tama ina Bombo Champ. But insofar as the other requirements nga pareho abi sa Region 6, this will be complemented by the executive order nga ipagwaon man ni Governor Sam Gumarin subong nga adlaw. Kaya nga amon ordinansa Bombo Champ na ka-confine lang sa pagsuspender sang inbound and outbound pass. But insofar as mga hindi na kinanglanon ang mga vaccination card o proof of full vaccination, this will be addressed by the executive order nga pagwaon ni Governor Gumarin subong nga adlaw. So ginalauman nga subong man nga adlaw pagwaon man ang ini nga executive order kag ti way na sang duro nga pangitaay sang kun bala may kun fully vaccinated ka or hindi. Kaya basta nga halin ka sa Region 6, why na problema? Why na sang iban pang requirements except for some ining mandatory temperature check nga dasig man lang kag ining health declaration forms naton which could be filled out while on board the vessel. Pero in line sa sining paghalog man karon sa mga measures dira sa pagsulod iya Vice Governor Gando, sir, siyempre may ara man kamo iya sang mambal naton abido in case nga may ara gin man sang may mamonitor mataas ka temperatura dira abi may mga nagakigo naman kamo nga preparasyon sa mga kasubong sining senaryo, Vice Governor Gando. Yes, Bombo Champ, ang sa gihapon ang aton nga mga screening teams will be equipped with the necessary protocols kung anong paghimuon. But for sure, kung manifest ikaw sa mga symptoms, kung hindi ikaw residente sa Guimaras, you will be denied entry. And kung wala pa ikaw makarecover as certified B kung COVID-19 infected ikaw, then also hindi ikaw pag-itugutan nga makasulod diri sa probinsya sa Guimaras, and also kung may mga symptoms that could be referable to COVID-19. That's why kinanglan gid daw mo champ na mag-fill out kita sa aton yung mga HDC for purposes of contact tracing, no? That will be submitted sa piyak na puerto, Bumutsam. Okay. Luyag ko lang mamangkot man na Vice. For example, abi magapadulong ako sa kay damo man dira sa tourist destination, may mga resort dira. Kung magpadulong ako dito, mag-comply gid ako sa mga standard operating procedure man sang particular iyang resort abi. Kagati kung mangita pagid sila sang iban sininakon nga proof nga indeed free from COVID ako. Kay sa pagsulod to nimo no need naman sang vaccination card mo nga ipakita, di ba? Si malakon magkanto ako sa isa ka resort pangitaan ako sang vaccination card, why ko madala? Anong mas maayo kag gin-advise sa mga kabumbunaton nga luyag nga magpadulong abi dira sa probinsya sang Guimaras sa Vice? Ang sabahin na bumutsamp sa mga requirements sa mga proof of full vaccination, ginagobyernohan ini sa Okay. One. So, i-advise lang siguro naton ya kung fully vaccinated ikaw, dalon gid ang aton nga mga proof, ang aton nga card kay bangod nga ginapangita ini, hindi santo sa ordinansa kundi sa IATF guidelines nga sa mga amuni nga mga areas dapat may kapin pa kun mga closed areas dapat nga may proof of full vaccination gid.
But kung wala man lang ginapangita, gina-allow mo lang sa ATF guidelines, why man ina problema. But kung pangitaon o galing, amo na nga, you will be required to show your proof of being fully vaccinated. Okay. Just to be sure, dalon lang device, no? Ang aton nga mga vaccination cards para nga maibitar nato ng hassle. Just to be sure, dalon na lang Vice, at least kung pangitaon, ara. Right. Tama Bambocham. That's correct. Aha. Saan ini take effect ang ordinance? Ang ordinance is we shall take effect immediately. So kung mapirmahan karon ni Governor Gumarin, then immediately mag-take effect ini subong adlaw. Bambocham. All right. Sige, with this information, Vice Governor John Edward Gando, sir, thank you so much. Maayong hapon liwat nila sa inyo sa probinsya sa Guimaras. God bless and good luck. Salamat kid Bambocham. Thank you very much for this opportunity. Mabuhay ang Bombo Radio. Deriwavit si Attorney John Edward Gando, Vice Gobernador sa probinsya sa Guimaras sa pagkumpirmar sa sining suspension sang submission sang inbound and outbound resident pass kag inbound and outbound pass sa mga travelers. Ang mga travelers, take note within Region 6 lang. Within Region 6 lang. Sa aton siniya nga mga kabombo. So mas mahapos-hapos na ni ang pagpadulong karon niya sa probinsya sa Guimaras kag ti maka blue vacation kato sa kag ma-enjoy mo to mga white sand beaches nila dito kag masagamsaman mo ang kananam sang world class nila nga paho. 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12 sa aton sining pagpanumbalik ka Banwang. Aton man siniyang istoryahan dire ang paano or mga pamaagi sa pag-recycle sang mga campaign materials nga nahimos sang Sendro kag sang General Services sa office. Kay ti mga baka campaign para pernalya siguro mga 99% made of plastic ini. Sa aton sining mga kabombote kung panghaboy lang ni naton magakos ini sang pollution. Iti dugay niya dugay niya kag madulot ang mga plastic, mga tarpaulin gani. Sa iban gani ginahimo nila nga mga bag. Diriya sa syudad ka probinsya sa Iloilo, paano ang ilang pag-recycle sining mga election campaign na materials? Balikan naton ini pagkatapos ang pilang ka-importante nga mga panumdum. Ang oras isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso. Apang panomdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abukado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidants sa abukado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage nagakontain sang vitamin K kag antioxidant nga Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, 59 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bomboradio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Kay ang Natural Resources o kung ang Department of Environment and Natural Resources nagpanawagan diri sa sining pag-dispose bala sang campaign paraphernalia ti nagakaangay kuno nga in accordance ini with the Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Siling sang DENR, siling win or lose, ini nga mga kandidato ang nagakadapat iya nga mag-consider sang long-term consequences sang ilang mga campaign material sa aton sini nga environment kung hindi sininila iya paghimuson sang insakto, kung hindi sininila iya pag i-recycle. Ining mga campaign paraphernalia sa aton sini nga mga kabombo, 99% sini, no? Ang made of plastic. Ti kon sulod mo lang ni sako, ti punon mo lang ni kag ihaboy, sa aton siniya nga mga kabombo, magahalit ini sa aton iya nga environment, no? So nagakadapat siniya nga may mga initiative kita diri nga patigayunon. So kadamaan sa aton sini mga kutuga mga kauturan ang naga-resort karon sa pag-recycle sini. May mga nagahimo sang bag, backpack, apron, kag damo pa sang iban. Diri iya sa syudad sang Iloilo, may mga pamaagi man iya ang GSO Senro, no, sa pag-recycle sini. Yari karon sa aton sini iya nga linya si Engineer Neil
Ravena, ang head sang GSO Senro, no, sa pag-introduce man sa ato ni kung ano ginahimo nila sa sining mga campaign materials nga natipon diri iya sa syudad sang Iloilo. Good afternoon, Engineer Ravena. Sir, live ikaw sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo. Makita ka man sa YouTube channel kag syempre mabatian ikaw live sa 837 kHz sa aton Cinema Radio dial. Once again, welcome sa Bombohanay sa Udto. Mayong hapon, Bombo Champ. Mayong hapon sa imo tagmalamati sa imo bantog nga programa sa buong auto. Alright. Engineer, pwede mo ma-share sa amon ang ginahimo karon sa GSO Senro under sa imo siniiyang talatapan dira. May kantanan sa pag-recycle sining mga nahimos naton nga mga campaign paraphernalia sa mga politiko diri sa syudad sa Iloilo. Since ang May 10 ng IMOS nakita no sa mga election posters kag mga tarpaulins ang natipon ta subong ang first wave namo nagiglabot kita sa 3.8 tons kag ang natipon na namon tanan is mga 5 tons. So gin-separate ni gin-sort gin-separate ang mga bamboo frames kag ang mga kahoy nga ginhimo nila nga frame gin-separate kag ginplanuhan ta ini pagi sa kay ang DILG may memorandum man ginhatag, so gin-meet naton mga tao. So ang GSO was in charge, ang mga street sweepers was in charge sa aton main streets nga mag-clear kag magkuha sini nga mga tarps. Kag ang aton nga mga Senro personnel gin-assign ta sa mga public plaza naton. So ini sila ang nagtipon kay ang public plaza ta amo ang designated nga nga ginbutangan sa mga election na tarps kag posters. So ang plaza ta daw, kada plaza daw duwa gid ka truck for each plaza aton ginkuha. Kag ini ta dayon gin separate ta ang mga plastic from tarps kay ang iban nga tarps nga nami pagin himo naton nga recycled bags so pwede pa ni magamit. So ang aton nga mga election posters nga mga plastic ini nga mga plastic hindi ni siya PVC or polyvinyl nga chloride nga materials, but ini plastic sa nga low density plastic. So ang obra ta gin shred ta may ginpadala ko da Bombo Champ nga nga video kag pictures wherein naging shred namon kay ipadala na namon sa amon partner nga cement factory para na sa co-processing nga magluto bala sang semento. Amo na ang ilan nagkatong. All right. So amo ni siya ang result karon sining ining certain plastic ano gani ni siya engineer? Ang PVC, muna ang polyvinyl chloride nga plastics. Kung ihaboy mo lang abi ang isa ka PVC nga plastic, mga pila ka years kag madunot ini siya. Wow, dugay, mga 20 to 30 years ang ang kag madunot kay ang dira sa kalaunan naton since 1986 na siya mo ang old dumps ta. Ara pa yung mga plastic, so 86 pila nakatuig sa 2026. Mano na siya 40 years. Yes sir. 40 years na. Tama gali ka dugay. So paano ni nila na-mention mo ginagatong nila para iya nga maghimo sang simento hindi man makapalain ini sa environment kay ginasunog tang plastic engineer? Yes, may mga certain procedures na sila nga gina-follow sa DNR, AMB. May certain temperature na nga hindi mo man na magatong direkta mo. Bali may ginalagas na sila nga temperature nga daw nasa 1,000 degrees Fahrenheit. Kag makasulod sila, amo na tawag co-processing kay daw, like for example ang aton coal-fired power plant, di ba, nag-start siya sa diesel. Atong na sa diesel, then ibulos nila ang coal kung nagainit na ang makina ng nagahandar na siya. So same concept ina sa co-processing sang cement nga mga factory. Alright. So mga ano kadamo engineer ang ipadala naton nga na-shred na naton nga mga plastic?
So ongoing pa no, kay ongoing pang akon shredding kay may iban nga plastic na medyo bag-o siguro ni do amo nang daw nagasapnot ang aton shredder. But actually ang ano sina ang balan mo amo ning ginistorya sa akon sang cement factory niya kon i-shred balan mas taas ang value niya kay ang gusto nila matabo may ibulos nga ano nga matesting sila in exchange sang semento ang equivalent sang atong plastic nga ihatag sa ila 5 sacks kun unshredded. Pero pwede nila itagaan sang 10 sacks per ton kun shredded ang plastic. So amo na nga naga-shred kita kay may shredder man kita nga bakal ni mayor nga purchase sang city. So much better nga i-shred ta para ma-bail ta no masulod sa sako kag ma-bail kag ang hauling cost ta medyo nubo gawa. Okay, since when pa nga nagapatigayon sang pagpang-shred sang plastic ang city government Engineer Benazar? Alin sa muna sa aton Central Material Recovery Facility may ara na kita nag-shred kita galing nag-stop lang ta sang during COVID nga times ngay nag-stop man ta sa Material Recovery Facility operation. Pero sang ano pa mga 5 years ago nag-shred na kita. Galing hindi lang amo na kadamo gid ang aton gina-shred kay ang shredder ta daw pila lang na sang una daw duwa lang kabilog. Subong much better kay daw may 5 na kami ka subong ka shredder. So amo nang gina-shred ta. So the whole week subong nagapang shred ang tao ko sa Kalahunan para maubos ta ni shred ang election posters kag paraphernalias. Ang ano ya engineer, ang mga tarpaulin type niya. Do medyo mabrubas kung niya nga mga plastic anong ginahimo naton sinadra? May ara kita nga mga waste pickers nga amo na sila ang in charge naman niya sa mga na sort or na separate na nga mga tarps nga pwede ta matahi nga recycling bags no. Ang isa nga ginaplano nila to daw sa bugas bala mo daw iano nila sa bugas those bulutangan abi isang bugas. Yes, daw mo nang isa nila kaplano. All right. Sige, dako man ining bulig karon or isa man sa mga pamaagi agud nga makabuhin-buhin kita sa waste pollution. Engineer Ravena ang ginahimo karon sa city government nga pag-recycle man labi pa sa plastic, engineer. Yes, dako gid nga bulig no. Kag nagapangayo ako no, magapilar ako sa mga barangay bala nga hindi namon masulod ang inablang mga nasa barangay nga alis na yang mga footbridge nga alagyan nga hindi namon masulod kung pwede mag-coordinate lang sa akon para makuha ta mga election posters nga plastics kag mga tarps nga pwede nila matipon nga mabuligan kami nila sipot gid no nga makuha tanan para nga ma-recycle naton kay ini nga mga plastic grabe ning halit niya sa environment kundi naton ma-dispose ang maayo. So thank you gid Bombo Champ sa imong nga oportunidad nga nakaambal ako sa imong programa. All right. Salamat man Engineer Benazar sa paghatag diri sa tiyempo sa Bombo Radio agud nga mapalabot pa naton ining mga mensahe karon nga ginapatigayon man sang GSO kag sang Senro. Mayong hapon sa liwat Engineer Benazar. Mayong hapon. Salamat gid Bombo Champ. Derewavits Engineer Neil Ravena ang head sang General Services Office at the same time sang City Environment and Natural Resources Office. Sa sining paghatag yaman sa aton sang idea kung paano nila gina-recycle karon ining mga plastic nga campaign na materials or paraphernalia nga gin pangtipon sang Senro nagikan iya sa mga plaza sang taga GSO sa mga major thoroughfares naton sa aton sinikaron nga mga kabumbuti isa man ini sa component kaliyo no nga may partner ang city government sa himo or component sa pag-process sang simento. Di ko imagine kung hindi naton mapatigayon or hindi naton mahimo ang pag-recycle or pagpulos sa mga kasubong siniyang gamit sa aton sini nga mga kabumbo. Dako nga kalitan ini kay kung improper ang disposal sini banwa
Just like abi kung ipanghaboy-haboy mo lang kung sa diin ini, ti dako gid ang halit sini sa aton iya nga environment. Kung sa karsada magsulod sa drainage system naton ini, reklamo lang kita niya ay ano man ang klase nga drainage system aton man sang nagligad man lang naging construct nga barado nga baha naman kita subong nga danaw naman kita subong. Tiway kita makahibalo banwa nga ang mga nagsululod na tugali mga plastic na, kag iban pa iya nga sa isang basura nga improperly disposed or not properly disposed. Pinanghaboy nga wala lang iya sang patugsiling sa aton sini iya nga mga kabumbo. But right now, as much as possible, ginatingwaan man sang GSO kag sang Senro nga makapatigayon sang ginatawag nga pag-recycle. Para nga hindi na kita makadugang pa sang halit sa aton siniya nga environment, sa aton sini makabumbo. Ang mga tarpaulin naman iya, ti ginahimo nga plastic bag, ginahimo sini iya nga apron, andri sa city government, yati hambal nila, himuon sini nila iya nga daw bulutangan sang bugas. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. So, mas mayo isa ina sa mga panawagan man sa Department of Environment and Natural Resources nga nagakadapat iniya nga mayara kita sa ginatawag nga reuse, reuse kag recycle agud iya nga mapahagan-hagan naton ang halit nga tuga sa aton man sini iya nga environmento sa aton sini nga mga kabumbo. Ti sandi gani diri iya sa datos sang Department of Environment and Natural Resources mayara sang naglabot sa 168.84 tons nga nakolekta nga mga campaign paraphernalias or campaign materials sadtong nakaligad nga midterm election sang 2019. Di ko imagine that? Kalabanan sini plastic sa aton sini nga mga kabumbo. Diri gani iya sa syudad sang Iloilo sa duha ka adlaw sini nga pangbaklas sang GSO kag Senro nakatipon sila sang masobra 5 tons nga mga campaign paraphernalias. Ginsegregate ang plastic sa kahoy sa mga frame sa aton sini nga mga kabumbo. Agod nga mapatigayon ang nagakigo siniya nga pag-recycle sa aton sini matag palamati. Ti nagapanawagan man diri si Engineer Neil Ravena sa mga barangay nga isuludlon nga wala iya masudlan sang GSO ta nga kung pwede mag-coordinate lang sila anytime bukas man iyang linya ni Engineer Neil kung wala ka mo number sa yati padulugin nyo lang siya. Dira sa may Iloilo City Hall. Agod nga palabot ka mo sa mensahe kag mahatagan nyo sang impormasyon sa kundiin pa ang mga lugar nga may madamo pa iya sang mga campaign na materials nga kinahanglan pa nga mabaklas. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang pagsunog nga daan sang plastic, dako ini ang kahalitan sa aton man sini environment kung tutdan mo lang ini. Direkta. Ining wala nagaagi bala karon sa nagakigo man sini nga pagsulundan nga nagasanto man sa mga regulasyon sang Department of Environment and Natural Resources sa aton sini nga mga kabumbo. Ang iban iya nga recycle sa aton sini nga mga kabumbo, pakita naton bala bumbo Omel, ginahimo nila iya nga mga bags. Basi pati iya karon sa mga recycled material bala may pili-pili pa kita kay kalabanan sini nga nakita naton ginahimo handbag, carry bag, delivery bag, string bag, body bag. Ano pagin sila nga mga sahi sang bag. Pero tigali may mga itsura sang mga kandidato pero okay man lang na kay it is one way sa pagbulig man naton sa environment mo nga hindi na yadako ang kahalitan nga matuga sini kung hindi pa kita magpatigayon sa sining ginatawag nga pag-recycle.
14 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa, i-check nato ang linya ni Mr. Raimundo Boyet Parcon. Si Sir Boyet naggalibot na nagpatigayon sa consultative meeting sa nagkalain mga transport group sa bahin sa probinsya sa Iloilo. Kagati ini sila ang nagaugyon gid sa sining panawagan nga pasakaan ang pamletihan sa mga di pampasahero nga salakyan. Kag may mga PUJ pa nga wala makabaton sang programa man sang LTFRB. Istoryahan tana karon sa aton sini nga pagpangalagad pagbalik sang bumuanay sa udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga pahanumdom. Mga dapat himuon agud malikawan ang sunog sa balay. Regular nga usisaon ang mga electric wiring sa balay. Isli, ang may mga samad nga sakit. Likawing electric overloading. Dapat may nakadesignar nga separado nga outlet para sa dalaggo nga mga appliances. Kaangay sang air conditioners kag refrigerator. Siguraduha nga hindi malabot kag hindi makitaan sang kabataan ang ginabutangan sang posporo kag lighter. Bantayigid ang imo ginaluto nga pagkaon. Ang ginapabayan nga linuto amo ay katatlo nga rason sang sunog nga nagaluntad sa sulod sang balay. Kung ikaw ang may kadtuan, siguraduha nga may magabulos sa imo sa pagbantay o kung hindi gani, patya ang stove. Usisaon ang inyong kusina antes ka mo magtulog. Siguraduha man nga napatay ang liquefied petroleum gas o kung LPG. Maghanda gid sang fire extinguisher bangod ang kusina, ang pinakaposible nga lugar nga mahimo umpisahan sang sunog. Ihanda ang fire escape plan nga nagalakip sang escape routes kag meeting places. Siguraduha nga nadiskusyonan na ini sang bilog nga pamilya agud mahibaluan nila ang dapat himuon sa tion sang emerhensya. Pahanumdom halin sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo, Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kung ang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paatag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever ang isa ka balatian. Nakaligad sa takna siningala sa Launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang transport group plano sini nga mag-file sang petition for 15 pesos minimum fare. Ini kasunod sang hindi istabli iyang presyo sang produktong petrolyo nga sa tagsa sini kasimana kada Martes or Sabado pa lang nagabantay na kita kung ano naman ang matabo, masaka bala or manaog naman iya ang presyo sang produktong
petrolyo. Masaka man kag manaog, ang una sinadri nga makabatyag sang tayog sang sining unstable nga presyohan na isang produktong petrolyo. Amo iyang aton sining nga mga driver. Nagabatyag man ang mga operator. Nagabatyag man ang mga motorista sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. As a matter of fact, nabatsyaga naman naton ang domino effect sini. Ining pagsaka man sang suggested retail price sang pila ka mga prime commodities sa aton sini nga mga kabombo. Even ang harina, ang asin, nagtaas na. So kung ang mga prime commodities nagataas, kag ang pletihan sa mga dipampubliko nga salakyan, magapabilin iya sa gyapon, so perdido gid ang aton sini nga mga driver. Apisar nga mayara man sang programa aton sini nga gobyerno, but ang iban way man yan nakabaton sa mga ayuda. Oh. So paano na lang ini sila? Hibalo naton ang dugang sini nga mga sentimiento man nga ginpalabot sa kay Mr. Boyet Parcon, ang presidente sa Inclahuda kag chairperson sang WBTC. Sir Boyet, si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Makita ka man sa Facebook Live, subong man sa YouTube channel, kag mabatian sa 837 kHz sa aton Cinema Radio dial. Once again, welcome sa Bomboanay sa Udto, sir. All right. Stand by, dahil lang i-ano tanay, balik-balikan ta. Okay na? Si Sir Boyet. Sir Boyet, once again, welcome. Bombo Cham, mayong Udto. All right. Sir Boyet, kamusta na karon ang petisyon sa mga transport group sa sining 15 pesos nga inyo siniyang minimum fare sa mga di pampasero nga salakyan? Bombo Cham, sa subong nagalibot kita no sa paghinunanon sa ating secretary mga transport leader kay ti hindi naton ini pwede Bombo Cham nga ako gid lang ang mag-approve sinili kam do sa nga petisyon kundi kinakonsulta naton ang bilog ng mga transport leader no. Sang Saturday Bombo Cham ara kita sa may bahin sa Gimaras no, kada istorya naton dito ang mga leaders dito, ang mga board directors sa sila ang mga asosasyon kag okay gid sila Bombo Cham kay ti sa subong nakita Manila nakita man naton nga ang asod-asod nga saka sang diesel naton kada semana mas ma-presyo gid sa aton sinidri nga mga drivers no kag kasubong man Bombo Cham nga ang suno sa ila nga wala na gid sila sing kita no sa sining saka sang aton sinidri nga diesel tungod man nga mahal na gid ang aton sinidri nga diesel Bombo Cham kag kahapon nga adlaw dito makita sa may bahin sa Dumangas no kag gina-istorya man naton dito ining mga transport leader dito kung sa aton mga presidente dito nga i-postro niyan gid naton ining pagpetisyon bahin sa pag asod-asod nga saka sa aton sinidri nga diesel Bombo Cham. So ano ang ila siniiyang nga sentimiento man nga napalabot sa inyo, Sir Boyet? Bombo Cham bilang leader ginapamatian nato ng ila sinidri nga mga ila nga sentimento no kada suno sa ila sa mga transport leader dito nga dayo gidya ang mga driver sa ila nga pasakaan gid ang plitihan tungod man nga sa subong nga ginayo nila sa aton nga nga Mr. Parcon sakit ini no ini aton nga sinakaay sa aton sinidri nga diesel Bombo Cham. Okay. Iniiya sa mga di pampasahero, how about karon sa mga modernized jeepney naton, may ara man bala sang pagpalabot sa imo sang ilang mga concern ng mga tagsa sinika kooperatiba, Sir Boyet? Bombo Cham sa mga co-op subong no kay ti wala pa kita makakonsulta no. Ginauna naton ani subong nga aton mga traditional jeep tungod man nga ti ang traditional jeep madamo ikumpara sa aton sinidri nga mga modernized jeep no. Kag Bombo Cham ang mga tapuson ginaton ining mga bahin sa sining mga traditional jeep antes naton naman katuan ini mga transport leader Bombo Cham para man
nga makahinunanon na kami kag makaistoryahan na kami yung Ombudsman manungod sining pagtawag naton sining pag-file naton sa petisyon sa pagpasaka sa ating sinidring aplikyan ng Ombudsman. Alright. Sir Boyet, dugang ko lang sini nga mga palamangkutanon man, may ara pa bala sang ginapaabot nga ayuda ang mga traditional jeepney drivers naton nagikan iya sa LTFRB? Ang Ombudsman kaina ngunit pa-check naton dito ang land bank. Kaya may nagkatudrig sa aton ng mga taga-province, no? Province of Iloilo, na ginagkato sa check nila ang ila sinidri nga pasada card. Wala ka pong siyang mag-Ombudsman. Ang diri sa bayan sa city proper area naton, din pa-check man naton, wala ka pong siyang unod Ombudsman ini nga pasada card na ginhatag sa DOTR kag sa LTFRB sa mga drivers naton bilang ayuda Ombudsman. Okay. Any information kung saan o gini nga makasulod, kung saan o gini mabaton, saan o gini ma-release, Sir Boyet? Samba, sunod man sa LTFRB, sa mag-istorya natin sa legal counsel nila, no? Sa kay Atty. Altura, sila nila napasunod ng sa central office yung pundo, no? Nga ginabahin sa DOTR sa atong sinidiri ng mga drivers. Kagaling mo Ombudsman, diri naman niya sa land bank, no? Wala pa ya sa unod ng pasada card, unod nga tigin-check nila nga wala niya po makasulod sa mga empleyado sa land bank, pero Ombudsman, so may sa nga hindi kita makaintindi sa nagre kay ito ataw na ito, mangkot kita doon sa LTFRB, so nila, ara naman ang pondo sa land bank. Pagkanto sa mga drivers operators natin, sa land bank ang Ombudsman, abot dito, pinapasulod nila sa ATM card, ining pasada card Ombudsman, pero wala sa unod Ombudsman. Oho. Paano ini, Sir Boyet? Sa imo sini nga paglantaw, may maabot gin man nga ayuda or basta na lang sa istorya karon? Ang Ombudsman pa sa atong sining paglantaw si Dre kay Suno man sang nabigad, no? March, April, may ara mga kasulod nga ayuda, no? Kay ang March naton nakasulod na Ombudsman, nakuha na sa mga drivers naton, operators, pero ining April Ombudsman, basta subong wala gyapon sa atong sining paglantaw, bago naguro by June or July, ma-change sa administrasyon naman kita, base hindi makabuwa Ombudsman, pag hindi mabaton sa atong sinidiri ng mga drivers sa Ombudsman. Alright. May fixed date na kita, Sir Boyet, nga ma-hitso na ni naton tanan kag ma-file na naton ining petition for fair increase. May tentative date kita, gina-estimate nimo? Ombudsman ba until Friday ning aton nga paglibot, no? Kaya bala naton ini pagka Friday or next week Ombudsman matapos na namon ini, no? Kay subong ginaginawa naton Ombudsman kalibot kay hindi mo kita siling nga kita lang sila mag-obra, kapon na yan, kita sa Dumangas, na-aksidente kita ganit yung Ombudsman, no? Kaya mo ganit na sa aton na paglibot-libot, Ombudsman, nga base mga by Thursday, no? Ara man kita sa bahin sang San Joaquin kag nagaw mo Ombudsman sa pag-inanan man sa mga transport leader natin dito matapos kag magdihon kag tawag natin nga matapos na ining pag-file atong sa petisyon sa pagpasaka sa atong aplikyan kung Ombudsman base by next week naman dako naman guro ang isaka sa atong additional Ombudsman. Okay. Sige, with this information, kag sa time, as always, Sir Boyet, thank you so much. Maayong hapon sa imo. Good luck. Ombudsman pa, may hapon kag mga hapon sa Bombo Radio. Alright, there you have it. Si Mr. Boyet Parcon, ang presidente sa Inclahoda, kag chairperson sang WVTC. So, panayon, pagkaroon ng paghinunano ni Sir Boyet, ni Mr. Parcon sa mga transport group sa nagkalinain man sining bahin sang probinsya sang Iloilo sa sining petisyon nga mag-file sang fair increase sa Land Transportation Franchising Regulatory Board. Di daw halos siniiya sa mga transport group man sa nagkalinain siniiya nga lugar di sa probinsya sang Iloilo ang nagasugot gid nga pasakaan ining pamlitihan. Kay hindi na karon makagwanta ang aton sinima driver mo. Oh? Sa sitwasyon sang presyoanay sang produktong petrolyo. Magluwas sina may ayuda man sa gobyerno. Pero sa nasiling na naton, ang ayuda ginaludhan pa.
ang ayuda tuman kadugay nga mag-abot ang pamangkot sina diri nga kiti ang pundo ara naman ada. Kung mangkuton ang LTFRB, itudlo man nila sa bangko, mangkuton ang bangko, ibalik naman nila sa LTFRB. Ha? Tido kasubong karon iya ang aton sini nga mga driver ang yara sa sulod sang kuiba. Kag ang ayuda amuning nagatiglawas sang buho sa punta sang kuiba nga nagaserbi nga ila sining nga iwag agon nga makagwa sila sa kadudulman sining sitwasyon karon nga ila sining nga gina sufrer. Ti padayon lang sina nga nagalakat kag ang nagasirbi karon nga nagapanguna sa pagpangita sining iwag or sining buho para nga makagwa sila iya sa kuiba sang kadulom. Ang nagapanguna among LTFRB kag amo ang bangko. Nagatirin-tirin sila. Kag sa tagsa sini nga malawig nga tion sa pagligad sa mga panahon. Nagapamangkot ang mga driver nga nagasugpon sa likod. Nga nagatuy-tuyanay kag nagahamboy sa baga sang LTFRB. Ara na ang buho. Ara na ang kasanag. Makagwa na kita. Ang sabat sang taga LTFRB kag sang taga bangko lapit na lang. Oh. Ti sa malawig nga tion kada sabat lapit na lang pero ti waay sang kasiguraduhan kung saan sila iya makagwa sa kuiba. Kay ti dulunsay iya pasalig. Kag mind you LTFRB kag DBP ang Orlanbang ang pasalig nga ara na ang pundo pero wala gyapon hindi iya makapakaon sang pamilya sang driver. Ti mga tawo man ini sila ngang ila sining nga ginalauman bulig or ayuda kung tani nagikan man niya sa gobyerno kay pinasalig sila mo. Sa kung ano man iya ang ilang mga requirements nag-comply man. But still, hasta subong, may pipila iya nga wala gid sa kiyapon nga makabaton sang ayuda. Tiyang pamangkot kay ang budget, ang pundo, ara naman bala, na-download naman bala sa bangko. Ti kung pamangkoton tang bangko, ginabalik nila iya karon sa bahin sang LTFRB. Ti tubtob san-o nga mangin amo na lamang sini ang sitwasyon kung ayuda nga aton sini nga pag-istoryan sa aton sini nga mga driver. Tisa na siling na gani naton, hindi na kita ya maglaom pa sa ayuda. Kung may ayuda ang gobyerno, salamat. But nagakadapat naging iya subong sa aton sini nga mga kabombo sa sini nga sitwasyon, hatagan nyo man iya kamo nga mga driver, sang hustisya ang inyo sini iya nga palangabuyan, pinaagi sa pagpanawagan sang fair increase. Ugaling kung kay isa, mas may tagipusoon pa ya mga driver mo. Ikumparar nimo sa mga tao sa gobyerno, partikularmente kumparar mo abi sa mga taga LTFRB dira. Kay ti, kung maghambal iya nga fair increase, mahambal ang mga driver, sinyati dali lang. Sinyati, mapiktuhan sini mga commuter Ti ila pa sini gani ginakonsiderar iyang manginipikto sini sa commuter samtang ang ipikto sa ila tuman na iya ka bugat nga palasanon buhin sa ila sini nga kinitaan take home pay. Sa aton sini nga mga kabom. Tinaga-apilar kita sa kay Regional Director Osmeña.
Nga ti sir, basi kung mabuligan mo man ining mga driver, ikaw man abi hulag kag magpangakig dira kag tawagan mo ang taga-bangko nga awala gyapon ni makaabot sa mga driver kay na-download naman bala ang pundo. Sa aton sini mga kabombo. Yung galing kay ti amo na sa nasiling tablado, hindi man niya abi reliable ang direktor sang LTFRB mo. Kung kaysa gani, mas may hangpon ka pa kay Attorney June Altura. Nga sarang pa siya nga makapaathag kag makahatag sang mga nagakigo siniya nga impormasyon para man sa aton sini mga drivers. Kay ti humalin pa ya sang tsimpo ni Jesus natak-an na kita ya sa mga kasubong sini nga mga hugas ng kamot kado kasubong kay Poncio Pilato nga kun pamangkuton mo mambal lang sa ti ato na to sa mo sinyo. Why na ko daiya? Why na daiya labot ang amon sini nga talatapan kay na hatag na mo ng katungdanan sa bangko. Ti kon maghambal naman kita nga hulaton ta sa masunod sining administrasyon, sana kita naton iyang listahan sa mga cabinet secretaries, inuway man sang pagbago sa bahin sang Department of Transportation. Kay ang magapungko dira si DOTR Secretary Arthur Tugade sa Gyapon. So most probably kung siya gyapon ang magapungko sa DOTR, why sang movement nga matabo sa bahin sang LTFRB regional offices. Kung mayara gyud man ti iniguro mga retirado or mga natalana nga mag-retire na bala. Ti ang sektor kuntani nga ginarepresentar or mandato sang opisina nga dapat hatagan sang nagakigo ing tulupangod. Ang wala iyan nahatagan sa nagakigo ing tulupangod. Bangod nga ti sa bahin abisang mga traditional jeepney, kung sa mga sapat pabla, yara na sila sa bibi sang extinction. Kay magasunod na ang panibag-o nga henerasyon sang mga modern jeepney. Ti kay yara na sila sa bibi sang extinction karon. Hindi na lang sila iya paghatagan sang nagakaigo sini nga pagtamod. Nga bay na total sa mga masunod sini mabinulan or tinuig, wala naman iya sang traditional jeepney kita nga may makita. Modern jeepney naman kita iya. Pero hindi kita malipat nga ang driver sang traditional jeepney, mga tawo man ini, kinahanglan man sininila nga magkaon, may mga pamilya man ini sila nga ginasagod. Kagkalabanan sa ila, amo ining nangin propesyon or ila siniya nga means of livelihood. Tihambal sang Department of Transportation with this improvement, with this modernization program, waay kuno sang may mabilin sa katabtaban. Tanan hatagan sa nagakaigo siniya nga pagtamod. Tido wala man nato nakita ang pag-ulikid sang mga traditional jeepney abi. Do hasta man lang kita iya sa may programa sila, may ayuda sila, pero ti kadamo sa gyapon sa ilasang why nakabaton. Ang justification naman, kiti base, why sila sang pasada card, ang daan nga tag-iya sang franchise, why ginhatag ang pasada card, sang ginbaligya, so on and so forth. Pero ang iban iya, why gid makabaton sang ayuda?
Ti ini kung tani nga mga problema ang nagahikot sini, no? Ang LTFRB sa aton sini nga mga kabumbo. Ti may mga ginahikot kin man sila kag ginabuligan pero ti sa gyapon ang iban siniguro iya nataka naman lang. Kay daway naman iya sang tsansa nga kon sa diin tani amuning ginadalaganan gid iya sang aton sini nga mga driver. Sa aton sini nga mga kabumbo o galing kiti hindi kanya makatungod abi sa iya responsibilidad aton sini nga regional director. Rason nga ti madamo sang nagakapiktuhan sa gyapon. Pero ti basi may ara pa man sang kay gayunan nga hatagan sang tsimpo bala nga maka-focus kag maka-concentrate gid ang mga opisyal sa nga DOTR kag mahatagan man sa nagakigo nga pagtamod problema sa mga driver naton diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. 40 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Buwas na masugod sa aton sinima kabombo ang conference sa finals sang 2022 NBA playoffs. Nga kun sa diin, ang game 1 buwas amo ang satunga sang Miami Heat kag Boston Celtics sa Eastern Conference Finals. Sa aton sinima kabombo. Tiyamakon mo man ining niya ginlutos sa nga Boston Celtics, defending champion iya nga defending champion sini nga Milwaukee Bucks. Apisar nga gapang lakaak ang mga bag-o sini nga record sa NBA nga nahimo ni Giannis Antetokounmpo. Pero ti sa gyapon ginlutos sila sang team ni Jason Tatum. Same as with sa bahin karon iya sang Miami Heat ang nagakarakasa kag luyag makabawi nga team naman iya ni Jimmy Butler. Tibuas las 8:30 sa aga mag-umpisa ang ila sini iya nga game 1. Sa aton sini mga kabombo. Pagka Huwebes, May 19, game 1 naman sa bahin karon sang Western Conference Finals sa tunga sang Dallas Mavericks kag Golden State Warriors. Ang Golden State Warriors itong plano pa niya nakapaway. Samtang ang Dallas Mavericks sa aton sini nga mga kabombo tinagbanggianay gid ini sila sang team number 1 sa Western Conference. Nga amo iya ang Phoenix Suns ni Chris Paul. Ang Golden State Warriors naman banwa ti nagahakab-hakab karon ka gutom ginis kampyonato. Sa aton sini nga mga kabombo matapos ang nakaligad sini iya nga season, tido medyo hindi paborable sa ila ang nanging resulta sang ila sini iya nga campaign para sa kampyonato. Sa aton sini mga kabombo. Ti makita ta naman ang abilidad sa nga Splash Brothers ni Klay Thompson kag ni Stephen Curry. Kag ang mga pangligatsyar kag defensive strategy ni Draymond Green. Pero hindi man nila makuako karon ang Dallas Mavericks kay kung ano sila kagutom sa kampyonato, amo man ini iya kagutom sa kampyonato ang team karon nga ginapangunahan ni Luka Doncic. Ining Dallas Mavericks aton sino makabumbo. Man ko nakita nyo lang performance ni Luka sa Game 7 kontra sa Phoenix Suns. Mismo si Chris Paul, ginhutikan lang sa iya sini nga upod sa pungkuan. Sinya kiputa ba mo sudlan langaw na karon. Ganga nga siya sa mga fadeaway shot, sa mga step back jumper ni Luka Doncic sa 3 points. Ganga nga si Chris Paul mo. Isang ulihin utikan sa sang tupad niya kiputa ba mo sudlan langaw na karon. Gahanga siya sa mga unang kilala ko pa niya, gahanga sa bumbotsam sa mga stepping ni
Luka Doncic mo. Oh. Tikon lang tawon mo, sa aton sini nga mga kabumbo, ining si Luka Doncic, hindi mangid gani maskulado. Why man yan nagapisik-pisik yang nga do pasayan nga mga crossover, no? Kung ang kilala ko pa, crossover, turnover. Oh. Oh. Why man gani sa mga amo sina iya nga hulag? Si Luka Doncic o galing kay ti amo na blang hambal nila nga sureball kag marot. Oh. Sa aton sini magkabumbo. Kaya makon mo gapang lakaak ang score niya sang Game 7 batok sa seeded number 1 nga Phoenix Suns. Sa aton sini nga mga kabumbo, wala ka tantanday Devin Booker. Si Ayton, sino pa yung mga player sa Phoenix Suns, si Chris Paul. Bisan sino lang magbantay kay Doncic, hindi sila kaubos kasi namo nila. Sa aton sini nga mga kabumbo kay ang shooting percentage ni Luka sa amo sadto iya nga tsimpo sus Maria kagusip po do wala bla bukogaw sa tunga sang ringga age ginalauman nga mangin shoot out contest ginalantaw sa pila ka mga basketball analyst nga ang kalabanan nga mangin score nga matipon sa game 1 sang Warriors kag sang Dallas Mavericks ang magagikan sa outside shooting. Sa bahin naman iya sang Miami Heat kag Boston Celtics at diri ni sila ya sa mga perimeter area magapaindisanay sang ila sini iyang score, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti balantayan ini boss. Sa Eastern Conference Finals, sino ang team nga imo sini iyang naluyagan kag do mo nang suportaran mo? Kung ako ya Bumbumel, ano kaya Bumbumel? Boston ka kung Heat? Miami ka? Ti Boston ako Boston ko? Bisan si Jason Tatum lang na kilala ko, Boston ko. Kiti ang akon nga paborito yung team abe. Why kuya sa paborito nga team sa NBA mo? Ang ginabantayan ko lang niya kung ang akon paborito nga player kung sa diin siya nga team, amo naman na dayon akon nga paborito nga team. Ugaling kay ti ay temprano pa nataktak ang Lakers. Ti kun din si Carmelo dito kuya mo. Ti Boston ako, okay? Boston ako. Sa Western Conference sa Finals, ano dira ang kursunada ni mong team? Ano nga team ang suportaran mo? Ikaw ya Bumbomel, ano nga team sa si Maninoy Dante, balang ko GSW ni Warriors ni. Warriors Dallas ko Bala mong second favorite ko nga player, si Dirk Nowitzki. Ti galing kay why na si Dirk pero nagbulo siya si Luka Dallas no? Pero ti ko sino man magdaog sa ila, ang balantayan iya ang finals. Pero akong ginalantaw ko basi lang magaratsada guro diri ang Golden State Warriors kag sa piak guro laban Boston. Muna ya akon yang fearless forecast. Pero basip lang malagawaan sila bala sa Dallas sa aton sini nga mga kabumbo ti bilog ang bula depende niya sa aton sini nga mga kabumbo sa kung ano man ang mangin dalagan sang hampang sa tunga sang magtimbang sini nga team sa conference sa finals. Eastern Conference Finals sa tunga sang Miami Heat kag Boston Celtics subong man ang conference finals sa bahin sang West Division ang Dallas Mavericks kontra Golden State Warriors. Was las 8:30 sa aga ang Game 1 sa Eastern Conference Finals. Ang Game 1 naman sa Western Conference Finals las 9 sa Huwebes naman iya nga adlaw.
Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining launa driman sa aton sining pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Oy, sa aton sining mga kabombo, hindi gid kamo malipat sa mga eventa sa bahin karon iya sang Plazuela de Iloilo sa palabuton sini iya nga Biyernes, Sabado, pero labi kang labaw sa tanan dira sa aton sini nga mga kulturan. No, maggatambong gid kita sa Santo sini nga misa by May 22, no? May 22 sa La Tolda, alas 11 sa aga, no? May mga events man sa Plaza Mayor, may mga concert at the plaza nga kung saniin ti mayara sa nga napulo ka concert at the Plaza Mugs nga iga paraffol, no? Sa aton sini iya nga mga kabombo pagka Biyernes, sa palabot sini nga Biyernes ti sold out band naman ang maga-entertainar sa sulod sang duha ka oras sa aton sini iya nga mga kabombo. Timing gid ini kay lasay sa kasisidmon magasugod after sang opisina, no? Direkta kita diyon sa may Plazuela di Iloilo kay parang hatagan taman ang tsimpo naton nga maka-relax, no? Kag ma-distress kita bala pinaagi sa pamati man sang mga manami nga ambahanon nga igadulong sa aton sang nagkalain-lain sini nga banda nga maga-perform dira karon iya sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo Biyernes ina kag Sabado, sa aton sini karon nga mga kabombo. Biyernes sold out band paagi sa variety of pop songs, 2 ka oras sa Thank God It's Biyernes, umpisa la sa pagka Sabado o pag-updan kita sang Metso 40 Band 2-hour musical presentation sa concert at the Plaza. Napulo, sa nasiling ko na, napulo ka mga concert at the Plaza Mugs ang iga para fall. Pagka Domingo, May 22, ginimbitar ang tanan sa pagtambong sang Sunday Mass sa La Tolda, alas 11 sa aga. Pangamuyuan nato ng tanan nga Filipino nga mag-embrace sang unity bilang pamaagi sa economic recovery rather than division. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and peaceful world. Sa mga kabombota nagahingaga, wala pa iya ka panyaga. Ti kung limitadong oras ni mo sa pagbakal sa pagkaon, laban-laban ti drive-thru ka na lang. Diin ka ma-drive-thru, bisitahin Chow to Go drive-thru kiosk sa Tubang, sa Plazuela de Iloilo. Chow to Go, nagatanyag sang pagkaon nga madasig ni mo labuton, makabakal ka sang pagkaon, bisan di mo na kinahanglan pa yang nga magpanawag sa salakyan. Bisitahin bala ang Chow to Go drive-thru kiosk sa Senator Benigno Aquino Jr. Avenue, parking lot, sa Plazuela de Iloilo. Ara dira ang mangganamit ng Palang Spice, Oven by Alvel, Go-Go Dumplings, Food Pantry, Potato Corner, Just Cafe. For leasing inquiries, please contact Plazuela de Iloilo. Chow to Go drive-thru kiosk, budget-friendly kag convenient para lamang sa imo sa Plazuela de Iloilo. Samtang sa mga kabombo naton dira nga luyag nga magbalik sa negosyo, no? May green tents bala nga gina-offer dira. Ginatanyag ang Plazuela de Iloilo. May siyam ka mga tents nga may kasangkaron 3 by 3 meters nga sampat gid sa imo sining nga negosyo. Ini mga green tents na hamtang malapit sa Plaza Mayor, sa Plazuela de Iloilo. Ang mga green tents, perfect place gid para sa imo siniya nga negosyo. Kag bangod open air ang setting, malikawan mo paglaptas ang COVID-19. Hambal gani isang World Health Organization, gina-encourage nila nga ang aton sining aktibidades hiwaton sa open air, no? Hiwaton sagwa outdoors, no? Sa aton sining mga kabombo, ining green tent sampat gid ini sa imo nga mangin negosyo amat-amat nga makapanumbalik ikaw sa tiyon maniya sang pandemya. For inquiries, mag-contact lang sa numero 0906 106 5060 0906 106 5060 o kon 0936-489-2172 0936-489-2172. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building
a peaceful and better world. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Kini si Bombot Shama Blanco Huber gabilin sa imo. Sang manayanay nga hapon, may God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bumbo! Sa patatas, mas sami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabug-usan sang 8 ka type sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso. Apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidants sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals.
Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition ng skin tissue gani mas young looking ang imo nga panit. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyog nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Mga dapat imo na gud malikawan ang sunog sa balay. Regular nga usisaon ang mga electric wiring sa balay. Isli ang may mga samad nga sakit. Likawing electric overloading. Dapat may nakadesignar nga separado nga outlet para sa dalaggo nga mga appliances. Kaangay sang air conditioners kag refrigerator. Siguraduha nga hindi malabot kag hindi makitaan sang kabataan ang ginabutangan sang posporo kag lighter. Bantayigid ang imo ginaluto nga pagkaon. Ang ginapabayan nga linuto amo ay katatlo nga rason sang sunog nga nagaluntad sa sulod sang balay. Kung ikaw ang may kadtuan, siguraduha nga may magabulos sa imo sa pagbantay o kung hindi gani, patya ang stove. O sisaon ang inyong kusina antes ka mo magtulog. Siguraduha man nga napatay ang liquefied petroleum gas o kung LPG. Maghanda gid sang fire extinguisher bangod ang kusina, ang pinakaposible nga lugar nga mahimo umpisahan sang sunog. Ihanda ang fire escape plan nga nagalakip sang escape routes kag meeting places. Siguraduha nga nadiskusyonan na ini sang bilog nga pamilya agud mahibaluan nila ang dapat himuon sa tion sang emerhensya. Panumdom halin sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo, Bombo! Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kung ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pinalamang sa epekto sang air pollution. Ang hampang at chess tuman kapopular sa bilog ng kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka sa inyo tanan mga kabombo, 4 minutos makalipas ang talak na alas 2 sa hapon. Welcome na sa Kahapon Lamang program. And ini si Tita Regine welcoming you all Tuesday edition sa sininga palatuntunan the 17th of May 2022. Welcome sa aton dira nga mga suki, sa aton dira nga mga friends, especially sa aton nga mga KLP lovers dira sa abroad. Kumusta na ang buhay-buhay ninyo dyan? Nakapauli ka mo di? Pwede na bala kapuli? May mga plano ka mo? Or ma-stay lang ka mo anay dira longer
medyo padamo-damoan na isang sinuptan bago magpauli diri sa Pilipinas. Well, hindi man problema ang pag-communicate sa family, no? Thanks to the technology. Well, sa aton dira nga mga kabombo sa nagkalain-lain nga bahin sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Of course, sa nagkalain-lain nga bahin sa Pilipinas. I hope you're all doing good and nagaplastar na dira and maybe sa mga may ginasulat-sulat nga luyag ipalabot diri sa KLP, I hope you would have that energy and the inspiration para nga tapusin niyo gid ang inyong mga ginsuguran nga mga istorya kag mapalabot na diri sa bombo_Iloilo at bomboradio.info or pwede man kung ginasulat ninyo. Pwede gid nga ipadala care of sa kahapon lamang program DYFM Bomboradio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Syempre, no, sulit-sulit kung ginahambal, mas masadya kung maara kita nga mga pictures nga ginalantaw-lantaw samtang ginabasa diri ang inyong nga mga kasaysayan. So start na pang okay-okay sa mga photo albums, pang okay-okay dira sa inyong cellphone sa mga manamik nga mga pictures nga pwede gid nga i-upload kag ipadalaman with your stories diri sa kahapon lamang program. I hope ang mga nanay nga kaupli naton permiera sa ilang mga panimalay are just so happy, no? And although medyo kapoy, pero sa gihapon nakasmile. So sige, umpisahan ta na, ha? This is Tita Regine. Welcome sa KLP. Yari na ang atong ambahanon from the Bomba Music Festival. This is from Kija Velez. Okay na tayo. Good afternoon. Araw-araw na lang pinapayuhan ng sarili na kaya ko pa lahat pwede pa magagandang alaala gustong balikan patuloy umaasa baka sakaling kayanin pa ngunit tadhana na ang nagsasabing tayo'y may katapusan di dapat ipagpilit ang puso nating ayaw na tama na alam kong sawa ka na kung wala na talaga sana'y puso mo'y matuto ng magpatawad nang ang puso ko'y mapalaya sa sakit at rehas na dulot ng maling tadhana sa susunod na
Yan naman, no? May na lang ng pasta. And let's just remain friends. Okay na tayo. Daikija Velez. Para sa inyo, 11 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Again, flash star na kamuda. Ready na kamo to listen sa mga makalilingaw nga mga kasaysayan nga inyong mabatian this afternoon. Welcome again sa KLP. Kaupod nyo si Tita Regine. Ari na ato nga first story. This is from Lonely Boy of the 5th District. Dear Tita Regine. Tita Reg, isama na ko sa mga avid fans ng kahapon lamang program nga adlaw-adlaw nagapamati gid sa sininga programa halin pa sang una. Suguran ko nga ako nga kasaysayan sa mga elementary pa lang ako sa adto. 7 kami nga mag-utod, kag ako ang ika-6. May manghod ako nga babayi. Pigado lang kami, Tita Reg. Kag ugali, tawag lang ako sa kay Lonely Boy sa 5th District of Iloilo. Sa pagsugod gid sa akon istorya, sa nagaedad ako 7 ka tuig. Isa sinakaadlaw, nagpamulad ang tatay ko sang palay sa amon nga ugsaran. Ako ang ginpabantay. Ti karon, kay may nagkadto nga mga pato, nga may mga buto, ginhaboy sa magulang ko nga lalaki ang mga pato. Naigo kag napatay gid ang piso. Tita sa namangkot ang tatay ko, nga ako lang ang buto sang pato. Hadok man ko magsugid. Kagin pasaanan ako nga hindi manugid. Wala man ako nagsugid sa tatay ko. Kundi ako ang naukpan sang iya nga bendisyon. Nabakulan gid ako. Tita Reg, imagine ang ibakol sa imo lagbos pa kabayabas. Tama gid ka sakit. Kabalo ka, si tatay ko tama gid ka pintas sa amon. Permi lang sila na nag-aaway sang nanay ko. Muna man siguro, nga temprano pa nagpalangasawa mga magulang ko. Tita, si tatay ko, ang obra niya, nagapangumpra ina sang isda sa Isla de Gigante sa istansya. Sang una, kag iya ina lutuon, kag ibaligya sa kundiin nga baryo nga may tinda. Kung mag-abot ina siya, hubog na sang tuba, kag biti-biti. Hindi man uso sang unang whiskey, kundi bino, kag tuba sa uma. Kung maglakat siya tita sa alas 4 sa agahon, kinahanglan, paghapit niya sa bangga, ara si nanay, nagabantay sang amon sudan, kag iya balon nga kanon, kay iya ina dalon, kundiin siya mabaligya. Tita Red, siyang problema lang ugaling. Kung maulihi si nanay bantay, hindi na mahapit ang iya balon nga kanon. Maakig na ina si tatay. Mangakig na sa iya dayon. Tapos sa iya pagpauli, kapin pa kung malipat si nanay magbantay at tapos kagin. Kabalo ka naman, basta nanay sa uma, damo na iya nakuti-kuti kung ano lang sarang maubra sa garden, sa sulod balay, kung kisa, manahi, mawili ina si nanay. Lipatan ang pagkaon ni tatay Hamakon mo, Tita Reg. Isa ka adlaw sina. Nalipatan ni nanay magbantay. Pag abot ni tatay sa balay, hubog siya, kag sirom na. Baw, dako gid nga gira ang natabo, tita. Ginsukmatan niya si nanay. Siling ni nanay, nalipat ko kay nagpanahi ko sang karasonsilyo mo. Inabalang short pants nga layang sang una, iya sa mga malam Ay abaw, tita. Pinungkoy niya si nanay sang suga. Tingadaan, basta mag-away ina sila, ako iya ang nagapatunga, kay naluoy gid ko kay nanay. Ti sa edad ko 7, ano gid abi puwersa ko? Kundi ako permi nagakaukpan. Hamakon mo, Tita Reg. Ginbakol ni tatay si nanay sang tukon kapertahan,
Ako nagpatunga, kag ako natupan. Daw malipong ako tita. Kag nagapalanig ang lawas ko. Nagtiyabaw si nanay, nga nagapangayo bulig. Pero wala man mabulig, kaya wala man kami kaingod balay. Sus, naumpawan ang tatay ko sa kahulugbon niya. Ginpainom nila ako sang tubig, kag ginpisil-pisil nila ako, tubtob nga magbalik sa normal ang kondisyon sang lawas ko. Tita sa nagaedad na ako sang 12 ka tuig, padayon gihapon ang ugali isang amay ko. Kung mahubog nga magpauli, nagapanago na kami na isang manghud ko nga babae. Kag kung magbais naman sila ni nanay, ti dayo namon gwa sang manghud ko, kay piho ang dangatan sang ilabais, inaway naman. Kabalo ka, bisan ano isabat ni nanay, puro sala sa kay tatay. Tumakasiling ako bala nga, silaan lang, kay medyo may sala man ang tatay ko. Doon sa ginasaywar niya lang kay nanay, no? Kaso, si nanay ko, ay, hasta lang sa hibi-hibi. Ti, maakig na ina ang tatay ko, kay wala ko na nagasabat nanay ko. Ti kung magsabat man ina, maakig man ko no, nagasabat-sabat sa iya. Ti, nagapamati lang kami sa manghud ko. Nagakumod-kumod kami iya nga duhaa. Sa ulihi tita, nangisog ako magsabat in behalf sang nanay ko. Ting sabat ko sa iya, tay, nagahipos na gani si nanay, nugay na siya akig. Dalagko na kami, hipos ka na, kag magtulog, kay hubog ka pa. Tita Regine, hindi ka magpati. Kuhaon niya, barakol niya sa ido, kag kuring nga ginhimo niya sa kawayan. Tita, bali mo. Binakol niya sa amon sang manghod ko. Ti, dako naman nga gera, kay nagtambag naman si nanay ko. Hambal sa nanay ko. Hindi pagsakita, mga bata ko, ako lang sakita. Paghambal niya, ginuyatan niya buhok ni nanay, kag ibonggo sa pertahan namon. Ang amon balay, himo sa kawayan, inang tad-tad bala ang dingding, Tita Reg. Hindi nagid ako kaagwanta, sang batasan sang tatay ko. Abi mo, kung hindi ina siya makalakat pangumpra sang isda, nag-aarado siya sa uma. Isa sinakaadlaw, nag-arado siya, may karbaw kami, si Kapon ang ngalan. Tita, kinapoy na siguro ang karbaw, kati bilog nga adlaw iya obra. Do hindi na maglakat. Ahay, iya inigin bakol, kagin patik niya katagob sang iya binangon, ang sungay ni Kapon. Kagin bayaan. Iya ako gitawag, kagpabantayon sa kay Kapon. Tita, abi mo, ginaistorya ko ining amon karabaw, kagdayon man luha sang amon karbaw. Mabuot siya kay Kapon, no? Kapon gani. So, tita, hambal ko kay Kapon. Kapon, pasensya ka na sa tatay ko, ha? Kag amo mo, kati mapintas ina. Bisan kami, ginasakit niya. Tita Regine, mapati ka balakag sa indi. Si Kapon, nagatulo ang luha niya. So, dayon ko kupo sa guya sang amon nga karbaw. Ay, kaluoy man sang karbaw. So, tama, gid kabuot ang amon nga karabaw. Kung magsiling ako sa iya, nga magsakay ako, dayon niya sungok sang iya sungay. Kag dayon ko mansaka, mag-agi sa liog niya, kag lapos sa likod. Tama kataas, kag kadako sang amon mabuot nga karabaw. Tita Regine, balik kita sa kay tatay. Tama gid kapintas sa iya. Hamakon mo. Ang magulang ko nga bayi, ginhagad ini sa mga miga niya nga mabayli, sa pihak man lang barangay. Ginapas niya. Pag-abot niya, halin sa bulantihan. Kagabaw, tita, ginapas niya kami, kagpapulion, may dala pa siya nga pala. Kag pag-abot niya, why niya bala ibakol sa magulang ko? Tidahin ko patunga Ako naman ang naigo, tita. Nagapauli lang kami, naganguy-ngoy kami amon, Tita Reg. San o pa bala magbag-o ang tatay ko? Tita, nag-eskwela lang ako. Ang pensar ko, base magabot si tatay nga wala ako, makaluluoy lang si nanay ko. Pagkabuhi sa klase, dahin ko dalagan pauli, tita. May best kun kisa, tita. Mauna siya pauli, ati, away maabutan ko Bais lang anay, dugay-dugay, gera na.
Isa kahapon sina, nagpauli si tatay ko hubog, baw akig. Kay kuno, wala siya mabayaran sa mga nag-utang sa iya. Ti dugang pa, nga nagpangayo si nanay ko, inugbakal namon papel. Ti dugang akig niya Away naman. Nagalupad king kimo. Kag kung ano makita, kag mauyatan sang tatay ko, ginahaboy niya ini sa nanay ko. Sa edad ko nga 12, wala gid ko nag-expect nga muna maabta namon sa mga kamot sang tatay ko. Tita, sa sobrang akig ni tatay, kinuha niya ang D12 nga shotgun. May duha ka bala, ang long barrel bala. Dayon niya kasa. Tita, uyatan ako sang nanay ko, kag dumalagan kami palayo. Sus, nakalukso kami sa talamnan. Ang nalumpatan namon, sobrang kahadlok, tita. Luyan pa, inang lunoy bala. Sus, didto kami nakalumpat ni nanay ko. Abi ko gani, malumos kami. Sige tawag sa tatay ko, nagparumatay kami didto. Kag hasta maghalin siya didto, kag magtakas man kami. Kag malagyo dayon, pakadto sa balay sang magulang ko nga lalaki. Tita, pag abot sa balay sa magulang ko, inpamangkot kami ni nanay. Nga ako nga puno kami sang lutak. Tiyang sabat sa nanay ko, nangita kami sang karbaw kay nadula. Pero hindi mo pati magulang ko. Nagaduda siya, nga ginlagas kami ni tatay. Kaya di nag-away sila ni nanay. Tita, naakig magulang ko. Gintaklos niya, binangon niya. Kaduan si tatay sa balay. Nga akig siya katama. Tidayon man namon sunod sa magulang ko. Pero ginadapol kami ni nanay. Samtang nga nagasunod sa kay Toto. Nga magulang ko. Kaya nagasamo ang kulba kag hadlok. Kung ano ang matabo. Kung magkitaay sila ni tatay. Tita Reg, pag-abot sa magulang ko, ginhanaan niya si tatay nga labon. Baw grabe, pakitluoy sa tatay ko. Nga nagapangayo, pasensya sa natabo sa amon. Siguro, naluoy man magulang ko, iya lang imigid pa sa anan. Nga konsolito niya liwat, manakit sa amon, hindi gid siya maluoy kay tatay. Siguro, nasubrahan na ang magulang ko. Tita Reg, halin lang sadto bala, do nag-amat-amat gidman, bag-o ang tatay ko. Wala na siya nagapanakit. Medyo sabtanay na lang nga normal sa mag-asawa. Nag-high school ako, tita. Wala katapos. Nag-asawa ako. Hasta nga nagpuli kami sang asawa ko sa Gimaras, kay may tiya siya dito. Tita, ang obra ko, panipon liso sang kasoy, kag ibaligya. Hasta nga may American citizen nga nagbulig sa akon. Iya ako ginpakuha PEPT, inabalang placement exam, kay first year lang natapusan ko. Okay. Sa mayo nga swerte, nakapasar ako sa 85.0 average ko. Promoted ako to college. Hinalipay gid ang naghambal sa akon, hambal niya, or ang nagbulig sa akon, nalipay gid, hambal niya, pa-enroll ka sa isa sa mga prestigious universities sa Iloilo City. Makinulbaan ako, tita. Makon mo, from first year high school, naglumpat ko college sa edad ko nga 21. Tani, graduate na ina. Tita, nahadlok dito ako mag-college. Tingin mo ko, nagkadto ako sa nagbulig sa akon. Kaghambalon, nga pwede mag-enroll ko 4th year high school, kay basi ma-culture shock ako sa college. Wala ko kaagi sang curriculum nga iya sang high school. Mayo kay wala pa sadto ang senior high. Tita, sa nag-graduate ako, asawa kag bata ko, nagtakod sang medal kag garland kag corsage ko sa high school. Pag-opening sang school year sa 1996, 26 na edad ko sadto, nag-enroll ko, tita, sa isa ka university. Kag sa pagtinguha ko, may 5 ako nga scholarship award. 3 sina nag-sponsor sang pagtuon ko. Ang isa, academic award, kag isa, grant in aid nga cash gift. To make the long story short, tita, manugabot ang adlaw sa among graduation, pinatawag ko si nanay ko, kay isorpresa ko siya. Kay man, tita, wala sila kabalo ni tatay ko, nga nagtinguha ko akon sa pag-eskwela. Kag wala ko nanugid, nga may nagbulig sa akon. Sa adlaw sa graduation,
Antes maglawag sang marcha. Ginpauyat ko ang akong toga kag cap sa classmate ko. Si nanay ko, way patay pinamangkot kung isa ako sa ila. Kag hinabalan ko mga classmates ko, hindi gid sila manugid. Di sabat sa mga classmates ko, nanay, off day na lang si Lonely Boy kung diin siya makadto kay mamarcha kita sa oval or field. Kabalo ka, dira naga-graduation ceremony sa field in front sang Franklin Hall kag engineering office sang university. Abaw, pagkabalo ni nanay, nga isa ako nga mag-graduate tita, dayon niya kupo sa akon kag maghilibion. Kabalo ka tita, nag-eskwela ako sa kolehiyo, wala ako magpahibalo sa ila. Kag wala, gid ako nangayo, bisan ni 5 sentimos sa ila. Kay naluoy ako, nga magproblema pa sila. Gani, Tita Regine, tapuson ko ako ni istorya sa masadya nga kasaysayan. Nag-graduate ako sa college, duha bata namon sang asawa ko, kag nakaobra man ako, kag may jutay nga tindahan. Sa subong dalagot ng mga bata namon, 3 sila, puro gidlaki. Ang akon istorya kabay, makuhaan man sang leksyon, kag sa mga kabataan karon, hindi gid kamo magdula paglaom. May nagahulat sa inyo, nga hindi nyo mahibaluan, maabot, kag mabato nyo bulig sa iba nga tawo, nga nagatuon sa kabuhi, kung sino, kag ano kakaayo. Tita, diri lang kutob ang akong sulat. Madamo nga salamat sa inyong mga pagbasa sa malawig ko nga sulat. Ang tagpadala, Lonely Boy, sang 5th District. Kanami lang no, pamatian sang gindalagan or lakat sa imong kabuhi, apisar nga amo sina kabudlay ang inyong pagpangabuhi isadto ilabanagid, amo man sina kagamo ang imong namuklatan sa sulod sa inyong paminimalay. Si tatay mo tama kapintas, nagainom, palahubog, kagkaluluoy lang si nanay ninyo. To parehos lang sa isa ka punching bag, kag even kamo siya battered wife, kamo mga battered children. We were wondering, siguro wala pa sa una to no, sa Children and Women's Desk, kag wala pa sa may naggiya sa inyo kung ano pwede ninyo nga mahimo para nga masupo bala ang ginapanghimo sa inyo nga amay sa inyo. But anyhow, sa amo sina nga sitwasyon, ang iban nga mga kabataan nga ang amo sina nga sahi isang ginawi sa sulod sa panimalay ang namuklatan, ang iba nagarebelde, ang iba nagalayas-layas, ang iba nagadroga. But in you, even if may trauma ikaw, kag ginakibang ka mo sa mga kabataan, most of the time, especially kung tagpalauli na sa inyo amay, nga di kabalo ka mo, no? Hubog naman, kag kung hubog siya, kamo ang iyang ginapaokpan, especially si nanay ninyo, nga labing makaluluoy gid sa tanan. But in your case, why kaya naglain sang imo nga dalan, instead empower mo ang imo kaugalingon, nag-eskwela ka secretly, gikan sa imo nga mga ginikanan, laom sa pahibalo, kaya gusto mo lang isuppress sa ilibinigid ang imo nga mother. Hindi ka naluyag, no? Nga hulaan mo pa sila, problema pa sila sa imo. Although high school ka pa lang, wala ka pa ka-graduate, nakapangasawa ka na. Yeah. So like, damo nga mga reasons, no? Para nga maglain or para nga daw mangin miserable ang imo nga pangabuhi. But in your case, as ingun butangan mo gid sang maayo nga programa ang imo nga kabuhi, gin situit mo gid, no? Nga mangin maayo ang imo nga dangtan sa ulihi kag ginbutangan mo sa manami nga future ang inyo nga pagpangabuhi. Apisar nga tiina tanan, no? Nahimo mo nga may pamilya ka na nga, pamilyado ka na. So nauna ang pagpamilya sang matapos ang pag-eskwela sa high school, matapos ang pag-eskwela sa college. Siguro dako magiging inspirasyon ang imo nga kaugalingon nga family, ang imo asawa, ang imo nga mga anak, so that isituit mo gid, no? Nga kung anong imo nga ginumpisahan matapos mo gid na
kay para gid na sa manami nga future, and maybe no considering ikaw dako ikaw nga amo sina nga sahi sang mga ginawi ang imo nga namuklatan, nakita mo sa imo nga mga ginikanan, so maybe in your mind no nagasulod gid sa isip mo nga I will see to it nga sa ako na yung nga tiyempo kaayuhon ko gid ang akon nga panimalay, especially ang among nga relasyon sa akon nga asawa, sa akon nga mga kabataan, kag never nga himuon ko ang ginhimo sa akon nga amay, because you know how it feels no para sa isa ka bata nga makit-an ang amo sina nga sahi sa nga pagtatar sa asawa, sahi sa pagtatar sa mga kabataan, kastigo militar no nga inyo nga inagyan. So siguro sa imo na nga tiyempo, kinabalan mo kaugalingon mo, this has to stop. Sa akon niya nga pagpangabuhi, wala no sa amo sina nga sahi sa nga mga sitwasyon nga mamuklatan ang akon nga mga bata kay lainon ko gid. And so you really did it no. Una sa eskwela mo nga it's a secret sa imong mga ginikanan, siguro family mo lang yan, ang isawa mo lang, kabataan mo lang nakahibalo. And it's really a nice surprise para sa imo nga idoy. Do sa ano balaw, ay siya idea nga ti ikaw gali kabahin ka sa mga graduate sa college. Kag college ha, from first year gin-accelerate ikaw sa college, pero kinudbaan ka kay siling mo. First year lang dapat may idea ka anay gamay no kung ano dira ang imo nga madangtan kay siling mo basi kun ma culture shock ikaw. So kanani man no, because you know yourself and you know kung anong makabulig sa imo, and so ginapursu mo lang inatanan. Kag ang manami because natagaan mo gid no, na butangan mo gid, na plastar mo gid sa maayo ang imo nga kabuhi, kag dala na dira ang imo nga asawa, ang imo nga mga kabataan, and syempre ang imo man kaugalingon nga mga kabataan, and thanks to your brother nga nangisog para nga tapnaon na once and for all ang inyo nga amay. Siguro mo lang man ang kinahanglan niya to that time no, inablang gulpi di gulat ng somebody nga makashock bala sa iya para nga makapanumduman siya ay hindi ko gali pwede no nga makahimo sang amo sina basta-basta lang kag may tawo man gali nga makasupo sa iya, and it's good nga tingin himo gid na sang imo nga utod kag kanami man at least no nakatahatagan man katawhayan ang imo nga iloy kag pati man kamo nga kumbaga mga battered children and battered wife. So from that situation to a life nga may harmony sa sulod sa panimalay, there is peace and there is love and there is comfort no inatanan na agaw mo gid because gin panikasugan mo nga makalabot ikaw sa sina nga sitwasyon, sa sina nga punto sa imo nga kabuhi. And so, ang imo nga mga kabataan na paeskwela mo man sang maayo kag natagaan mo gid no sang manami nga pagpangabuhi ang imo mismo nga kaugalingon apisar sang imo nga ginhalinan nga sitwasyon. So saludo kita sa imo, congratulations sa imo because sa imo nga inagya nagapakita no nga kung ang isa ka tawo may mga ginahandom sa kabuhi kag ginapursigihan niya nga malabot niya ang ginahandom niya kag mabag-o niya ang dalan sang iya nga kabuhi, pwede gid dili nga matabo, and you have proven that sa imo nga pangabuhi. Salamat sa liwat, Lonely Boy sang 5th District sang Iloilo. 35 minutos makalipas ang alas 2, magapanumbalik ang KLP with Tita Regine pagkatapos lang gid sa pinakamang importante nga mga pahibalo. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever ang isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sulod kag palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw maghalin sa kaagahon hasta sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue, kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog, may
may dala na nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunlan kag kaundan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, palamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalanggitom, pagdasig pero mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kung delirium. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw. Ang 8 minutos makalipas ang 2:00. Yari mga importante nga kahiwatan dira sa Plazuela de Iloilo sa subong nga semana tubtub sa Mayo 22 sa sining nga tuig. Sa Biyernes, that's May 20, ang Sold Out Band amo ang magalingaw sa aton paagi sa variety of pop songs. Sa 2 ka oras nga musical event sa Thank God. It's Biyernes kag nagaumpisa ini 6:00 gabi. Pagka Sabado naman, May 21, ang pop songs liwat nga magadominar sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo together with the Metro 40 Band sa 2 ka oras nga musical presentation in concert at the Plaza nga magaumpisa 6:00 sa gabi. Sa sini nga event, napulo ka mga concert at the Plaza mugs ang iga-raffle sa tanan nga mga patrons. So kung nato ka didto, may chance sa kagid nga makadaog sa isa sini nga mga mugs. Pagka Domingo nga adlaw, May 22, ang tanan ginaimbitar nga mag-attend sa regular Sunday Mass sa La Tolda, umpisa 11:00 sa aga. Kag pangamuyuan ta ang tanan kita nga mga Filipinos nga maga-embrace sang unity bilang pamaagi sa economic recovery rather than division. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Kag sa aton halos adlaw-adlaw nga pagmamalaklon, well, ang iban na sinemana, ang iban tag 15 days. Kung magpamakal, gina-freeze lang, gina-ref lang, ang ilang mga supplies. Dito kita ha, magun sa iya nga open air setting, kag bilang source ang aton nga pagkaon sa tama gid kakasarangan nga presyo. Dito kita sa The Farmers Bazaar, dira sa Plazuela Doas. Kung kinahanglan naton sa mga meat products, kompleto gid dira. May isda, may baboy, may manok, may karne, kag iban pa, may uga, may mga itlog, name it. Kompleto dira. Makit-an bugid dira sa The Farmers Bazaar. Sa lower level, parking area sang Plazuela Dos. Tapos kung na da, the wet market na da ang dalom, no? So dito ka naman sa babaw. Dito na, makitaan mo na sa upper level ang tanan nga mga ingredients nga ginapangita mo, ang mga ulutanon, kag mga prutas nga luyag mo, kag madamo pa nga iban.
even ang kinagod nga lobe meto na to. So dito ka naman sa kakato kay may ara sang hagdanan nga naga-connect sa lower kag upper level parking area sagud nga mangin mahapos para sa aton nga makalabot kita sa upper level parking area. Ang The Farmers Bazaar gintuko dinhi sa tion sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga mahatag sa aton ang safe marketing experience. Subong ang COVID-19 hindi na dako nga pamakog kag nagapakadto na kita sa new normal. So ginapasiguro sa The Farmers Bazaar nga magapadayon man ini sa pag-evolve para nga padayon nga mahatag sa aton ang satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. 41 minutos, makaligad ang 2:00 sa hapon and we are ready for our next story. And this is from Neni Sangharo, Iloilo City. Dearest, Tita Regine. Una sa tanan, ginatami ako ginikaw sa maayong hapon, lakip na ang bugos ng katapo sa Bombo Radio, kag sa tanan nga tagpalamati sa sininga makalagalan nga program ang kahapon lamang. Ini nga kasaysayan hindi ni akon, kundi iyas ang kilala ko, tagon talang kay nang ikay. Sinang ikay, laon ni siya. May mga kauturan siya, kag may hinablos, kag mangod mabuot ni siya, kag mapisan, wala labot nga, mapinalanggaon pa. So bisan diin lang siya yung mga utod niya nga magkadto, ginabaton gid siya, kag ginasapupo. Sa tuod lang, Tita Regine, dako gani siya yung bulig sa iya mga utod, kag mga hinablos. Kaya nga, mapisan siya. Mapisan gid katama, kag pwede mo siya yung madali-dali sa bisan ano lang nga bagay. Kag ginaalagaan gid siya, kag ginapalangga sa iya mga utod, kay kun sa ila, sinang ikay, makabuligid sang dako sa ila. May ara ni utod si Manang Ikay nga paborito niya gid nga kaduan, sinang Meldy. Sinang Meldy, may 5 ni kakabataan, kag balo na siya. Tita Regine, makaluluoy ang kahimtangan ni nang Meldy, kay magagmay pa ang mga bata niya sang mabalo siya. Grade 6 lang ang subang, kag 3 naman katuig ang gamay. Amo na nga todo gid ang iya nga panrabaho. Kundiin may ani, dito siya, kag ginaupdan siya ni nang Ikay, kag ang parte o konsuhol ni nang Ikay, ginahatag niya lang sa iya utod, para nga makabulig sa iya, kag sa iya nga mga kabataan. Kung magpauli sila, bisan kapoy, tanan nga mga alubrahon sa sulod balay, bululigan pa na nila nga duha, kung kaisa ginaako na lang ni nang Ikay. Nagaluto sila, kay nagapanglaba, para may kaunon, kag may suksukon nga matinlo ang mga bata. Kung magmasakit ang mga hinablos niya, ara ginapermisi ng Ikay para nga mag-alalay, magbantay, nagabulig atipan, kag nagapulaw bugtaw sa bata nga nagamasakit. Abi mo, Tita Regine, sinang Ikay ang talawgon sa iyang mga utod para nga magbantay sa iyang mga hinablos o kung may buliligan nga obra. Why gid nagareklamo sinang Ikay? Kalipay na niya nga makabulig sa mga utod niya kag mga hinablos. Kabaylo sini, palangga siya sa iyang mga utod, labi na gid sa iyang mga hinablos. Tanan sila malapit sa iya. Bangod wala man siya sa pamilya, ang mga hinablos niya na ang iya ginakabig ng mga anak. So balik kita diri sa iya utod nga sinang Meldy. Bangod bata pa man ini sa nabalo, may mga lalaki nga interesado nga magpangasawa sa iya. May isagid nga tama kasupog, tagunta lang siya kay Diego. Si Diego, isa ka manog ihaw. Nag-ihaw siya mga baka, baboy, kanding kag manok. Mapisan man siya, pero amon lang na galing, may bisyo. Palahubog, halos kada adlaw, makita mo siya nga nagainom upod sang iya mga amigo. Bagod may kwarta, kag wala man sang pamilya, pag gusto siya sa iya kinitaan. So nakita niya sinang Meldy, kag nahulog ang iya nga buot diri. Gintuyo niya ini nga pangasawahon, apisar nga may 5 ini kakabataan. Ginpangaliagan niya, kag kada magpamasyal siya kanday ng Meldy, may dalagin siya para sa iya kag sa makabataan sini.
Kaisag na padalaan niya sa balay sang karne o kun baboy nga iya ginaihaw para may sudanon sila. Bangod sini, nag-amat-amat man hulog ang buot ni ng Meldy. Kaginalantaw niya na dako nga bulig para sa ila si Diego. Kung batunon niya kay may mangin katuwang na siya sa pagpangabuhi. Ila binagid sa pagpadako sa mga bata. Apang nagapamalabag ining sinang Ikay. Nagahambal siya sa iya utod nga hindi magpadali-dali kag hindi magpadaso-daso sa pagpamanaliwat kay base mahinulso lang siya sa ulihi. Nagahambal siya nga kung katuwang lang iya kinahanglan, ara man siya nga handa magbulig sa iya utod kag sa iya mga hinablos. Hindi luyag sinang Ikay nga base hinulsulan lang sa ulihi ni nang Meldy ang iya nga desisyon kung batunon gid man sini si Diego. Apang wala gid namati sinang Meldy sa iya magulang na sinang Ikay. Ginbaton kag ginpamana niya gid si Diego. Bangod sini, wala na sang mahimo sinang Ikay kag naghalin na lang siya sa poder ni nang Meldy. Kag didto naman nagsaylo sa isa sa nikautod. Apang bago siya nagbiya, ginabalan niya gid ang iya utod nga hindi pagpabayaan ang mga kabataan. Kag kun tani, mangin matuod siya nga malipayon sa luyo ni Diego. So nagasawahay gid ining sinang Meldy si Diego. Sa una, maayo pa ang ila pag-upod. Dako gid man nga bulig ang mahatag ni Diego sa kanang Meldy kag sa mga kabataan sini. Bungod ginahatag niya ang iyang kita sa iya asawa. Ugaling lang kay wala gid sini ginbuy-an ang iya bisyo nga pag-inom. Amo man gihapon ang iya ugali. Kada hapon ara gihapon sa ilimnan kay kun magpuli gab-i na kag hubog. Sang una, masaway-saway pa siya sang iya asawa nga sinang Meldy. Apang sang ulihi, kung ano ang luyag niya, ang mugid ina ang masunod. Kaya ang hambal niya, siya ang nagapangita sa sulod sang balay, gani, pag gusto siya kung ano ang luyag niya ang himuon. Balan mo, Tita Regine, sa nag-asawahay sila, ginpatener niya lang sa balay sinang Meldy para asikasuhon siya kag ang mga bata. Kung hindi siya hubog, maayo gid siya, wala gamo, kag palangga niya ang mga bata. Ugaling lang, nagalain ang dalagan sang utok niya kung makainom na siya. Hindi mo masaway, kag magahod, nagamaoy, kag nagapangita paaway, nagasinggitan. Ganit, permi lang ginakibang sinang Meldy. Ang mga bata, ginakulbaan, kung hubog naman ang ilamandi. So wala ininalipod ni hitabo, kag istorya sa iya mga utod, ilabi na gid kay nang Ikay. Gani, Tita Regine, bangod sang iya pag-ulikid sa iya utod nga sinang Meldy, kag sa iya mga hinablos, ginpamasyaran niya ang mga ini, kag ginpasikto sinang Meldy. Kun bala, matuod gid man ang mga istorya nga nakalabot sa iya. Apang ginpanginwala ini ni nang Meldy, gintabon-tabunan niya ang yabana. Pero likom sa iya, ginistorya sang sikreto ni nang Ikay ang iya mga hinablos. Didto kaginsugid nila ang tanan-tanan nga ginapanghimo sang ilang manding kung mahubog ini. So nagahibi sinang Ikay sa mabatian ang istorya sang iya mga hinablos. Gani, bangod ginatabunan man sang iya manghod ang bana sini kag wala nagapanugid sa matuod sa iya. Sinang Ikay na ang naghimo sang makahas nga tikang para mapauntag si Diego sa iya nga opisyo. Isa kagabi sina, ginbantayan niya sa alagyan si Diego pagpauli sini nga hubog. Nagaikis-ikis ang iya agi, kay nagawakal pa ini samtang nga nagalakat. Gulpi lang siya gintabunan sang panyo ni nang Ikay, kag nadulaan ini sang pangalibutan. Ginguyod siya ni pakadto sa isa katago nga kamali nga malayo sa iban nga mga puluyan. Pag-abot dito, ginhigot niya sa isa kasiya si Diego, kag ginbusalan ang baba, kag ginhigtan ang mga kamot, kag ang mga tiil. Tapos may balon siya nga lambanog kag whiskey, may dalaman siya nga binangon. Sa nagbalik ang pangalibutan ni Diego, nakibot siya sa nakita niya sitwasyon. Hubog pa ini sa gihapon, kag sang nakita ni nang Ikay nga bugtaw na ang lalaki. Ginpalapitan niya ini, kag gintandayan sang binangon ang iya liog. Sa mahinay nga tingog, iya ginpaandaman ang lalaki nga hindi na pagpaugtason kag pagpakulbaan ang iasawa
kag ang mga bata kaysa madason o don na gid niya ang liog sini. Kinulbaan si Diego. Sang una, nagasabat-sabat pa siya, pero sa kada sabat niya, ginabubuan ni ng ikay sang ilimno ng iya baba, hasta nga magtililak siya. Nagakurog-kurog nga nangayo pasaylo si Diego sa iya panghimo, kag nagasinggit nga untatanan ni ng ikay ang pagbubulos-bulos ang lambanog kag whiskey sa iya nga baba. Nagpromesa siya nga magabago na kag untatana ang pag-inom. Kagay uhuna ang pagtatar sa iya asawa kag sa mga anak sini. Naghambal sinang ikay nga hindi siya magpromesa kundi himuon niya kay magabantay siya sang tanan nga hulag ni Diego. Kag kung hindi pa siya magtarong, may malain gid nga matabo sa iya. Naghambal pa sinang ikay nga handa siya nga magpatay para sa iya utod kag mga hinablos. Handa siya nga magtener sa pisuhan para sa mga palangga niya sa kabuhi. Ginpatulog niya liwat si Diego kag sa naumpawan na ini sa iya kahulugbon, ginistorya niya liwat kag ginsulit ang iya ginhambal. Nakita ni Diego nga seryoso siya, gani nagpromesa siya nga magabag-o na kag bayaan na ang bisyo. Ginambalan man siya ni nang ikay nga hindi gid manugid bisan kay sino sa natabo. Pagkatapos, ginubaran siya sang higot kag ginpalakat na. Nakapauling si Diego sa ilabalay udto na kag dako ang kalipay ni nang Meldy nga nakapauli na ang iya bana. Sa gipamangkot siya kung sa diin siya naghalin, nangita si Diego iban nga rason kag nangayo pasensya sa asawa sa iya mga ginpanghimo. Nagpromesa ini nga sugod sa adlaw nga ato untatanan niya ang iya bisyo nga pag-inom kag pagmaoy kon mahubog. Nakibot sinang Meldy pero nalipay gid siya nga amo ato ang ginhambal sa iya bana. Naghambal pa siya, anong natabo sa imo, pag anong nakaon mo, nga amo sina ang ginapanghambal mo. Pero, salamat gid sa promesa mo nga ina, kagabay, tudtuudon mo ang mga ginpanghambal mo. Humalinsad to, sa kalipay ni ng Meldy, kag sa mga kabataan, wala na gid man nagalakat si Diego kon hapon para nga mag-inom upod sa iya mga amigo. Dira na lang siya sa ilabalay nagatiner kag mag-ubra sa mga ulibrahon. Sa malipot nga istorya, nagbago siya, nagtarong siya, wala na nagapahubog, kag wala naman nagamaoy, kag wala na nagapaugtas sa iya asawa, kag wala naman nagahatag kakulba kag kakibang sa iya nga mga manak kag sakay ng Meldy mismo. Tuman ang kalipay ni ng Meldy kag sa mga bata sa pagbago nga ila nakita kay Diego. Naglinong ang ila panimalay, kay nangin malipayon sila. Si Diego, wala gid sang may ginsugiran sang rason sang iya pagbago. Kung magpamasyal silang ikay sa ilabalay, masig tulukay, kag hipsanay lang sila nga duha. Abi mo, Tita Regine, nag-ayuhan pa ang pangabuhi ng Diego kag ng Meldy bago nagtukod sila sang gamay nga negosyo. Ginpangitaan pwesto ni Diego sinang Meldy sa tinda kag ginpabaligya sa mga karne sang baka kag baboy nga iya ginaihaw. Nagbuligay sila nga duha kag nangin maayo gid ang dalagan sang ilang negosyo. Sang ulihi, nakabata pa sila isa ka bilog. Ang mga bata ni nang Meldy nabuligan pa eskwela sa kolehiyo ni Diego. Pila ka tuig ang nagligad, ginistorya ni Diego sang likom sinang ikay kag nagpasalamat pa ini sa ginhimo sadto. Kay kung wala kuno ato natabo, sigurado nga miserable ang ila pagpangabuhi. Kag hindi sila amo sini kamalipayon subo. Naghihom lang sinang ikay, kag bago siya nagtalikod, ginpamangkot siya ni Diego. Kun bala, matuoron gid man sini ang iya pamahog sadto, nga patsyon ang lalaki kung wala ini nagbago. Simple lang ang sapat ni ng ikay. Hoo. Tubdob na lang diri ang akong ni pagsaysay, Tita Regine. Madamo gid nga salamat sa imo pagbasa. Kung kaisa may mga tao gid no nga kinahanglan lang nga dalon sa pakibot-kibot para nga magbago. Ambot akon amo gid man ni ang natabo kay Diego o kun nangin anghel kag palaagyan lang sinang ikay para nga magbago siya. Pero kung ano man nina ang nakabenepisyo diri sa dako, amo sinang Meldy kag ang mga kabataan. Bangod nanging malipayon sila bilang isa ka pamilya, tuga sang pagbago ni Diego. Sang ulihi, nakatiner pa sinang ikay sa panimalay ni ng Meldy
kag nagayuhay man sila ni Diego. Salamat sa liwat, hasta na lang dili Tita Regine, nakapoy na ako magsulat. Ang matinahuron, Neni Sangharo. Simple lang, no? Ang solusyon ni ng ikay para sa pagbago sang bana sang iyang anak. Kung palangga magid man ang isa ka tawo, in this case, palangga niya iya utod, palangga niya iya makahinablusan. And so, willing siya to take a risk para nga mabutang sa kaayuhan, mabutang sa maayo nga kamot ang iya nga mga ginapalangga sa kabuhi. And mayo lang, nadalaman sa gulpi di gulat naman, no? Ining si Diego. Pero actually, ti sila mangiduwa sa iyang asawa kasi mga kabataan si Nino ang naka-benefit because nagmayuhan pa ang ilang pagpangabuhi. Kag siya man nag-change siya for the better kag naka-focus pa no, sa pagpadalagan sa negosyo, sa pagbuligay nila nga mag-asawa para sa ilang pagpangabuhi. Thanks sa kainang ikay. Thank you so much, Gid, sa gin-share mo din sa amon sa saning nga hapon, Neni Sangharo. Why don't you also share with us ang imo naman niya kaugalingon nga istorya sa kabuhi? I am sure may ara ka man sang naa. Marami dira nga inagyan nga really worth sharing. Diri sa KLP, gani tanan ka mo dira. Gina-invite ko gid. Magpadala na sa inyong mga istorya. I-email dayon kung may ara ka mo dira computer or may pwede ka mga ilihog para nga ubrahon ang inyong sulat para sa inyo. I-email na dayon sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga sulaton ninyo or ipasulat ninyo and then ipadala. Care of sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Salamat kid sa inyo tanan. I hope nalingaw ka mo, may mga napulutan ka mo sa saning nga hapon. We will do this thing again tomorrow. Madamong gid salamat sa inyo nga oras sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Buwas naman sa liwat natin nga pag-updanay. Madaming salamat. Good afternoon and God bless.